Captain Sergeant Supremo. Ah. Okay, no? Delegate, no? Sige, daw lang guro bomboho lang kay basi manalan tas news center ta. Sabi portion na be. According sa among investigation, no, ang bailan ang suspect na si Eusebio Miranda Punsalan. No, na amo ning ginaligar no may paminsaron may diferensya sa pag-isip. No, without no apparent reason, ginsubag niya itong 2 beses. Tapos ang biktima humampas pa yung humampas yung ulo sa simento. Oo. So, why critical. Sige, portion na ta bombo Graceland, ha? Dagaan talaga pagtamod sa masunod naton nga mga public affairs program mo Graceland. Yes, mo Dennis, ako na ang report ni Ikan Sapato, yung supervision ng mga radyo sa Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa mga radyo. Bumbo! Salamat kay Bombo Graceland sa patrong standby na ko sa news center sa ating mga Bombo Network News. Sa makaligay lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. paluluwagin daw itong policy sa foreign direct investments. Ang Rice Research Program paiigtingin pa sa taong 2023. Asian Development Bank naman at World Bank nagdidemand ng special audit kaugnayan sa mga pagbili sa coronavirus disease 2019 ayon sa Commission on Audit. Ang Commission on Appointments naman kinumpirma na itong appointment ni Secretary Toots Oples sa Department of Migrant Workers. Target naman na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas na lalapit ng makamit ayon kay House Speaker Romualdez. Samantala, Pilipinas on the road na raw patungo sa full recovery. Namang si Senator Risa Hontiveros kinwestiyon itong kalagayan ng organizational chart ng Commission on Audit. Ang ahensya ay inaming mayroong 4,000 pending cases. Nasa 3 miyembro naman ng Citizen Armed Force Geographical Unit patay. 2 sugatan naman sa nangyaring pamamaril ng mga armadong grupo doon sa Maguindanao del Norte. Samantala, hot pursuit operation naman nagpapatuloy pa rin. Ang Department of Interior and Local Government inatasan na po ng Commission on Elections sa COMELEC na ipatupad itong desisyon na ipabakante ang pwesto ni Albay Governor Noel Rosal. Sa international news naman, North Atlantic Treaty Organization o NATO foreign ministers tatalakayin ang pagbibigay ng dagdag na tulog sa Ukraine sa gitna ng nararanasang kawalan ng supply ng kuryente at tubig, bunsod na rin ang pag-atake ng Russia sa mga infrastruktura. Sa tipong sports, balita panukalang Filipino citizenship kay Gilas Pilipinas Prospect at Philippine Basketball Association import Justin Brownlee aprobado na po sa ikatlong pagbasa doon sa Kamara. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Lusot na po sa makapangyarihang Commission on Appointments itong ad interim appointment ni Overseas Filipino Workers Advocate Susan Toots Ople bilang kalihim po ng Department of Migrant Workers. Kasama itong Commission on Appointments, Committee on Labor, Employment, Social Welfare at Migrant Workers na nag-deliberate at nagrekomenda sa appointment for confirmation ni Ople. Kung maalala noong buwan po ng Setyembre ay na-bypass ng Commission on Audit itong appointment ni Ople at 13 iba pang cabinet secretaries. Darito naman ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa appointment ni Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople. The first ever Secretary of the Department of Migrant
workers. This is a historic day because last 2 weeks ago, we passed the first budget of the Department of Migrant Workers. Today, we are confirming without objection, with full support of 24 of our members plus the chairperson, this lady's commitment to continue serving this republic and our OFWs. So without further ado, I am honored to act on the motion without objection, the ad interim appointment of Ms. Maria Susana Vasquez Ople, more commonly known to all of us as Toots Ople, is hereby confirmed. Congratulations. Samantala, aparubad na rin po itong interim appointment ni Commission on Audit o COA Magaliel Cordova sa committee level ng Commission of Appointments. Samantala, tinalakay din ng Commission on Appointments nga itong panel, itong appointment ni Energy Secretary Rafael Lotilla. Sinuspindi naman ng Commission on Appointments ang pagdinig sa nominasyon ni Lotilla dahil na rin sa kakulangan ng oras. Samantala, patuloy lamang na tugon na nasa survey na sinagawang Okta Research na ginagawa ng Administrasyong Marcos ang mga tamang hakbang para magabayan sa tamang direksyon ang ating bansa patungo sa economic transformation mula sa pagkakadapa na dala ng pandemya ng COVID-19. Tugon ito ng Malacanang na makaraang lumabas sa resulta ng survey na 85% ng mga adult Filipino ay naniniwalang nasa tamang direksyon ang ating bansa tungo sa pagbangon habang nasa 6% lamang ang taliwas ang paniniwala. Aminado naman si Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Cheloy Garafil na hindi madali ang trabaho ng pamahalaan, subalit determinado anya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing mas maginhawa pa ang pamumuhay ng mga Pilipino. Sa pamamagitan anya ito ng mga programang lilikha ng mas marami pang dekalidad ng mga trabaho, madaling pagninegosyo at pagtiyak na mayroong seguridad sa pagkain ang ating bansa. Ayon pa kay Garafil, nananatili ang panawagan ng Pangulo para sa pagkakaisa at kooperasyon ng lahat, habang nagsisikap naman ang administrasyon na tuparin ang lahat ng pangako sa mga Pilipino rito sa bansa at maging sa abroad, tungo na rin sa mas maluwag pa na mga pamumuhay, sapat na pagkain sa pagkainan at mabawasan ang antas ng kahirapan sa pagtatapos ng kanyang termino. Niya ng Pangulong Marcos naman paluluwagin daw itong policy sa foreign investment, lalong-lalo na po itong mga direct investments at itong Rice Research Program paiigtingin din sa taong 2023. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Nakatakdang magpalabas ang Palasyo Malacanang ng executive order o ng direktiba para dito sa pagluluwag sa mga patakaran sa foreign direct investment. Layunin nito na mas makahikayat pa ng maraming investor mula sa iba't ibang mga bansa na interesadong mamuhunan dito sa ating bansa. Bahagi kasi ng prosesong ito yung pagkuha ng mga permit at lisensya, at ganoon din kabilang yung laman ng resolusyon na issue ng mga tutugunan yung pagpapadali ng pagproseso ng mga dokumento doon sa mga aplikanteng negosyante. Kasunod ito ng inihanay na naging mungkahi ni Trade Secretary ng Department of Trade and Industry kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. makarang tukuyin ang mga bagay na nakakahadlang sa pagpasok ng mga foreign direct investment. At dahil na rin sa iba't ibang patakaran at yung tinatawag na red tape. Dito kasi ay natatagalan yung ilang aplikante sa pagkuha ng mga dokumento dahil marami pang halos paulit-ulit na mga requirements na kinakailangan pagdaanan nila. Ayon sa Pangulo, malaking bagay ang itatatag na green lane para agarang matugunan ang palaging mga problema sa procedure. At ito'y makakahikayat din doon sa iba pang mga negosyante na nag-aalangan na makapaglagak ng puhunan dito sa ating bansa sa ganitong sitwasyon, dahil kung mababalitaan nila na may mga pagbabago sa ating mga pulisiya ay mas madali para sa kanila na makalagak ng puhunan sa lalong madaling panahon, lalo't papatapos ang taon at tatanggap na naman tayo ng mga bagong investment
galing sa iba't ibang mga bansa. Samantala, personal namang nagtungo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa International Rice Research Institute diyan sa bahagi ng Laguna. At yan ay para mabatid ang mga hakbang ng mga eksperto upang mapalakas pa ang pagpapalago ng mga pananaliksik at pati na yung pagpaparami ng palay dito sa ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We came here, I came here, so nabigyan kami ng pag-asa. Now it's up to us now in the Philippine government to make sure those technologies, those products go down to the. Bahagyan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May isang pagkakataon pa, Bombo Gerald, Bombo Ever, na nagpakuha ng larawan ng Pangulo kagaya nung kung saan nakapwesto ang kanyang yumaong ama na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. At ito manoy, mistulang pagbabalik tanaw at ganun din. Yung mga programa ay sinususugan din ng Pangulong Bongbong Marcos. Indikasyon na ito ay manunumbalik doon sa kalagayan kung gaano karami yung supply ng palay nung panahon ng kanyang ama. Ito rin yung target ng Pangulo. At sabi niya, nananatili yung kanyang nais mangyari na 20 pesos per kilo ng bigas. Bagamat hindi pa yan nagaganap ngayon, ay sabi niya, nandyan pa rin yung kanyang hangarin na maipaabot yung ganong level ng murang bigas para sa ating mga kababayan. Parang mayroong reenactment yung tawag dito kanina sa picture niya doon sa bukid kumpara doon sa dating picture o larawan ng kanyang ama. So talagang tinututugan ng Pangulong Marcos ito yung pag-develop ng palay at maganda ito dahil talagang may kakulangan tayo sa supply ng bigas at nag-aangkat pa sa ibang bansa. Maganda sana kapag itong sariling atin na yung talagang magkaroon tayo ng maraming supply ng siyempre palay at bigas sa pamagitan ng pag-discover o pag-develop dito sa mga seeds, rice seeds na itatanim dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Ganun na nga. Yan talaga yung target ng Pangulong Bongbong Marcos. Lalo't siya yung namumuno ngayon bilang kalihim ng Department of Agriculture. At the same time, siya yung presidente. At sabi niya, sayang naman ang kanyang pananatili bilang kalihim ng Department of Agriculture kung walang mararating yung kanyang mga isinusulong mismo advokasya para dito sa mga proyektong pang-agrikultura. Lalong-lalo na siyempre, pag pinag-usapan ng bigas at mais, napaka-importante nito sapagkat yung bigas, ito yung common na nabibili talaga ng mga kababayan natin. At sabi nga niyan, kahit hindi gaanong masarap yung ulam, basta may kanin ka, makakausad kahit papano. Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Pero pag totally talaga, pati yung bigas ay di pa mabatid kung saan hahagilapin dahil may kamahalan talaga ito pagdating sa mga tindahan. Pero kung may bababa dun sa target na nasa 20, 25 pesos, although meron naman sa mga kadiwa store, yun nga lang, hindi pa nakakarating hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng Pilipinas yung programa ng Kadiwa, Bombo Gerald. At target ng Malacanang na ito'y higit pang mapalawak sa inaharap na panahon. Okay, Bombo Dennis, may mga aktibidad pa ba ang Pangulong Marcos? Misto lang medyo hindi siya masyadong nagpapakita ngayon, Bombo Dennis, sa media. Wala bang mga maraming aktibidad ngayon ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis? Well, sa mga pagkakataong ito, mga indoor activities, mga pulong sa loob ng Palasyo Malacanang. At sabi niya, nakahanay naman yung mga programa, mga aktibidad ng Pangulo. Yun nga lang, hindi ito open for public. Pero may mga event naman siya na bukas para sa publiko at patuloy namang naglalabas ng mga abiso hinggil dun sa mga pampublikong aktibidad. Pero kung mapapansin natin, sa mga nakalipas kasing linggo, nakalipas ng buwan, ay nasa labas ng bansa, nasa mga probinsya ang Pangulo. So ngayon, ang mga aktibidad niya ay within Luzon area. At kanina, doon sa probinsya ng Laguna at meron pang mga nakahanay, ito ay may kinalaman pa rin sa science and technology sapagkat itong nakikita ng Pangulo na higit na makakatulong doon sa mga problemang kinakaharap natin, yung pagpapalago at pagpapaunlad ng siyensya at teknolohiya, lalo na para sa mga kabataan, na ito'y makakatulong sa mas matagal na panahon. Kumbaga, long-term solution ito doon sa ating mga suliranin. Kasama na yung pagdiskubre ng mga klase ng halaman na makakatulong para sa pagtugon doon sa
kakulangan natin sa pagkain o ano pa man na related dito, Bombo Gerald. Lastly, wala na bang wala nang biyahe abroad itong si Pangulong Marcos ngayong taon, Bombo Dennis? Next year na yung susunod, Bombo Dennis? Meron pa. Meron pa. Ngayon. Sa susunod na mga linggo, i-anunsyo natin yung aktibidad niya ay meron pa rin nakahanay at ito'y sa Belgium, Bombo Gerald. At ang kasunod naman ay yung mga naka-line up naman para sa susunod na taon ay yung China, ang isa sa mga pangunahin na nais tunguhin ng Pangulo sapagkat may state visit ang ating Pangulo doon sa bansang China at magkakaroon sila ng pagkakataon ni Chinese President Xi Jinping. Matalakay pati daw yung issue ng West Philippine Sea. Ito, yan yung abangan natin. At susunod na mga aktibidad yan pagpasok pa lamang ng taong 2023. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ginagawa naman daw ng Marcos administration itong kanilang makakaya para magtutuloy-tuloy itong paggarantiya dito sa economic transformation ng bansa. Ayon po kay Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Chelo Garafil, base raw sa resulta ng survey na isinagawa ng Octa Research na tugon ng masa survey ay nasa right track itong bansa sa transformation ng ating ekonomiya. Sa isinagawang survey, nasa 85% ng mga Filipino adults ang nagsabing yes sa tanong kung nasa right direction ang bansa base sa polisiya po ng gobyerno. Ang naturang survey ay isinagawa sa National Capital Region, itong Balance, Luzon, Visayas at Mindanao. Kinabibilangan po ito ng 1,200 male at female probability respondents na mayroong edad 18 anyos pataas. Kasama sa mga respondents itong Class A, B, C, D, O, E, homes para sa pag-aaral at mayroong margin of error na positive at negative 3%. Ang tugon ng masa survey na isinagawa ng Octa Research ay nagpapatibay sa hakbang daw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay pa rin sa economic transformation matapos padapain itong ating bansa itong COVID-19 pandemic. Sinabi po ni Garafil ang naturang bilang na magre-represent or nagre-represent sa mga Pinoy na nakararanas ng extraordinary difficulties sa nakalipas na 2 taon dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Ang parawagan ni Pangulong Marcos na unity at cooperation ay matunog sa ngayon dahil sa administration works para matugunan ang kanyang campaign promises sa bawat Pinoy. Samantala, inihihirit naman raw ngayon ng World Bank at ng Asian Development Bank ang pagsasagawa ng special audit sa mga loan na kanilang ipinagkaloob sa gobyerno ng Pilipinas para yan sa pagbili ng mga bakuna kontra COVID-19. Ginawa ni Commission on Audit o COA Chairman Gamaliel Cordoba na ang pahayag na ito kasabay na rin ng pagsiguro nitong magsasagawa sila ng kumpletong audit ng public funds na ginamit sa pagbili ng mga bakuna. Sa isinagawa pang pagdinig sa kanyang ad interim appointment, hiniling ni Senator Risa Ontiveros kay Cordoba kung paano niya ito ipatutupad ang constitutional duty ng COA para ma-audit ang actual expenditures sa vaccine procurement. Sinabi ng senadora na kailangan pa raw ng COA na ma-audit ang bilyong halaga ng public funds o kabanambayan na ginamit sa pagbili ng COVID-19 vaccines dahil yan sa non-disclosure agreements na ipinasok naman ng gobyerno ng Pilipinas at mga vaccine suppliers. Sinabi pa ni Cordoba na nagpadala na ito ng sulat sa State Audit Agency para hilingin ang kumpletong audit ng vaccine deals na minabandato ng Asian Development Bank at ng World Bank para sa isasagawang liquidation ng mga loan na kanilang ipinagkaloob ng gobyerno ng Pilipinas. Sinabi nitong sumulat na rin daw kay Health Secretary Francisco Duque III sa Commission on Audit na hindi sila makakapagbigay ng mga dokumento kasunod yan ng pagpirma ng non-disclosure agreements sa mga suppliers. Pero sinabi naman ni Cordoba na gumawa na raw ang COA Legal Office ng posisyon na hindi sila sakop ng non-disclosure agreements. Sinabi nitong nakikipag-ugnayan na ito sa COA Resident Auditors sa Department of Health para masiguro ang kopya ng mga kontrata at iba pang mga dokumento na may kaugnayan yan sa pagbili ng COVID-19 vaccines. Sa ilalim kasi ng 2009 Revised Rules of Procedure ng COA, pwede umanong mag-issue ng mga auditor
mag-issue ng notices of suspension para sa mga transaksyon na mayroong kahina-hinalang legalidad, visa, propriety o naangkop para magbigay ng mga karagdagan pang eksplanasyon o dokumentasyon. Sinimula na po ng itong himayin ng House Committee on Human Rights ang panukalang Human Rights Defenders Bill. Ang nasabing panukala ay inihain ni na Representative Edsel Lagman, Representative Raul Manuel, Representative Franz Castro, Representative Arlene Brosas at itong si Representative Ron Salo. Dumalo sa nasabing pulong ang iba't ibang law enforcement agencies, gaya na lang po ng Philippine National Police at itong Armed Forces of the Philippines. Kabilang sa tinalakay ang mga insidente ng extrajudicial killings sa mga ikinasang anti-illegal drug operations ng PNP, lalo na sa mga nagdaang administrasyon. Ipinunto naman ni Representative Abante na ipinagmamalaki ngayon ng Marcos administration na minimal itong naitalang mga nasawi sa drug war campaign ng pamahalaan. Kaya sabi ng mambabatas, may malaking problema ang dating administrasyon hinggil dito. Binanatan din ni Abante ang Philippine National Police dahil sa pagiging overkill nito. Ipinunto ni Abante na ang essence ng nasabing panukala ay para maiwasan ng mga otoridad, lalo na itong Philippine National Police na abusuhin ang kanilang kapangyarihan. Nabanggit din na itong issue patungkol sa red tagging ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Sa kabila naman ang human rights issue laban sa Philippine National Police, siniguro ng pamunuan ng pambansang pulisya na mayroon silang mga mekanismo na ipinatutupad para tutukan po itong issue sa paglabag sa karapatang pangtao. Binigyan din ng Philippine National Police na patuloy nilang i-uphold itong rule of law at respetuhin itong human rights. Samantala, dumako naman tayo sa mga balita mula sa Kamara dahil target na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas na lalapit ng makamit. Ayon yan kay House Speaker Romualdez. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na malapit nang makamit ng Pilipinas ang target na economic growth ngayong 2022 at patungo ng bansa sa full economic recovery. Sinabi ni Romualdez na gawa ito sa loob ng unang 6 na buwan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang pahayag ni Speaker ay ginawa nang dumalo ito sa Economic Forum sa Taguig City. Ayon kay Romualdez, nasa unang yugto na ng full economic recovery ang Philippine economy na patunay na nasa tamang direksyon ang mga hakbangin ng gobyerno upang tuluyang makabangon mula sa dagok ng pandemya. Malaki ang paniniwala ni Romualdez na magiging favorite investment destination sa Asia ang Pilipinas. Kasunod na rin ang mga ipinakitang interes o pagnanais ng global businessman na maglagak ng puhunan sa bansa. Ginawa ni Romualdez ang pahayag matapos naging pagdalo kamakailan ni Pangulong Marcos sa ilang international activities. Dahil dito, binanggit din ng Speaker ang mga pamosong kataga na the best is yet to come na nangahuhulugang napipinto na ang pagbangon ng ating ekonomiya. Pagtiyak ni Romualdez, kaisang kongreso sa mga adhikain ng Pangulong Marcos. Punto naman ng Speaker ang economic development ng Marcos administration nakaangkla sa medium-term fiscal framework at 8-point socio-economic plan na pinagtibay ng House of Representatives. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. My dear friends, we are on the first stage to full economic recovery and we are marching on the right direction. Judging from the interest shown by the global businessmen in our international roadshows with the President, the Philippines may soon become the favorite investment destination in Asia. In fact, quoting our Secretary of Finance, Ben Diokno, he says in some of the economic briefings to the audience that this is our moment. Now is the time. This is the opportune time to be investing in the Philippines. We in Congress are committed to bring this goal to a reality. Stay the course with us and share the benefits of progress and development. The best is yet to come. Samantala,
Pinagtibay na ng House of Representatives ang panukalang Filipino citizenship ni Justin Donta Donley, import player ng Barangay Ginebra ng Philippine Basketball Association. Sa botong 274 ang pabor, 0 ang tutol, 1 ang abstain. Pasado na ang House Bill 6224 sa third and final reading. Si Brownlee ay 34 years old, tubong Georgia sa Amerika. Nauna nang nag-courtesy call kay Speaker Romualdez si Downley at nagbigay pa ito ng bolang pirmado niya bilang token of appreciation sa Speaker. Present din siya sa plenaryo nang aprubahan ng Kamara ang panukalang batas para sa kanyang Philippine citizenship. Sa sandaling maging ganap na batas, magiging permanenteng tahanan na ni Brownlee ang Pilipinas kung saan bibigyan ng mga karapatan, pribilehiyo at prerogatives at iba pa sa ilalim ng konstitusyon at iba pang batas ng Pilipinas. Ayon kay Speaker, ang pagpapatibay ng Kamara sa panukala ay kontribusyon ng mababang kapulungan para sa quest for glory ng National Basketball Team sa FIBA World Cup. Pakinggan natin naman ang pahayag ni Barangay Ginebra import player Justin Brownlee. Speaker Martin, I just want to give you a special shout out and a special thank you. It's a blessing and an honor to be in your presence. Salamat, and thank you for everything. I love you. Ang pahayag ng Ginebra import player na si Justin Brownlee na nagtungo kanina dito sa Kamara. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala pa 6 na lugar sa Pilipinas may aktibo pang kaso ng African Swine Fever habang ang Bureau of ito ay ayon sa Bureau of Animal Industry at ang Philippine National Police nag-inspeksyon sa ilang malalaking paggawa ng paputok doon po sa Bulacan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Ang saya ng Pasko dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Nag-aaralan na raw ng Office of the Solicitor General itong lahat ng factual at legal issues na kinasasangkutan nitong deal sa pagitan ng South Premier Power Corporation at Manila Electric Company o Meralco. Ang pahayag ni Solicitor General Menardo Guevara ay kasunod na rin ng mga katanungan kung makikialam ba ang Office of the Solicitor General sa temporary restraining order na inilabas ng Court of Appeals na nagsususpindi sa power supply agreement ng dalawang entities. Bilang counsel ng gobyerno, lahat daw ng mga kaso itong reklamo na may kaugnayan sa gobyerno ay kailangang pag-aralan, lalo na itong mga factual at legal issues sa kaso. Ang temporary restraining order ay inisyu ng 14th Division ng Court of Appeals noong Nobyembre 24, kasunod na rin ng petisyon na inihain po ng San Miguel Corporation subsidiary itong SPPC. Nag-ugat itong petisyon sa desisyon ng Energy Regulatory Commission na i-reject ang joint motion ng dalawang entities na magtaas ng generation charge. Una nang sinabi po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na umaasa itong ikokonsidera ng Appellate Court ang kanilang hakbang na suspindihin ang agreement. Nasa 6 pang mga lugar dito sa bansa ang mayroong aktibong kaso ng African Swine Fever ayon yan sa Bureau of Animal Industry. Ayon kay Dr. Samuel Joseph Castro, ang National Deputy Coordinator ng National ASF Prevention and Control Program, ang mga rehiyon na may mga aktibong kaso ng highly contagious at deadly viral disease ay sa Region 1, 3, 4A, Region 5 o Region 6, Region 8 at gayon din sa Region 12. Sa kabila naman ito, tiniyak ng opisyal ang pagpapaigting pa ng biosecurity para siguradong hindi makapasok ang virus papunta yan sa mga babuyan. Ayon naman kay Supervising Science Research Specialist ng Bureau of Animal Industry na mayroong bahagyang kakulangan ngayon sa supply ng baboy. Sa data kasi mula sa Department of Agriculture noon pang Oktubre, base sa Hogs Supply Outlook ay magkakaroon ng bahagyang kakulangan sa supply ng karning baboy ngayong
huling quarter ng taon. Sa kasalukuyan, mayroong 95% na sufficiency level ng supply ng baboy na mas mababa naman kumpara noong ikatlong quarter na nasa 121%. Para matugunan ang demand sa karne ng baboy, lalo na ngayong nalalapit na holiday season, ay pinaigting pa ang mga proyekto ng ahensya gaya ng repopulation ng mga baboy. Samantala po, sisimulang ipatupad ng Land Transportation Office o LTO itong single ticketing system sa unang quarter ng susunod na taon. Ayon kay LTO Assistant Secretary J.R. Tugade, ang naturang sistema ay lilikha ng isang uniform definition para sa mga paglabag sa batas, trapiko at paggamit ng isang common at unified penalty system sa lahat ng syudad. Nilinaw din ng opisyal na hindi magpapataas ng penalty o multa ang single ticketing system, subalit magsisilbi itong deterrent o para mapigilan ang paglabag. Saad panitugade na ilang mga lokal na pamahalaan na itong nagpapatupad ng 300 pesos na multa para sa hindi pagsusuot ng helmets, habang ang iba naman ay nagpapataw ng 1,500 monetary sanctions. Inihayag din ng Land Transportation Office official na ang direktiba ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay para manumbalik ang tiwala at kumpiyansa ng publiko sa ahensya. Kabilang na dito yung pagsugpo sa mga fixers, pagtugon sa katiwalian at pagsasaayos ng kalidad ng customer service sa Land Transportation Office. Nagbabala din itong opisyal sa mga manghuhuling lalabag na magpapatawan po ng administrative at criminal liability. Samantala, sa mga karagdagang balita, ang Philippine National Police nag-inspeksyon sa ilang malalaking paggawaan ng paputok doon sa Bulacan. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Matagumpay na nakapag-inspeksyon ng Philippine National Police ngayong araw sa ilang mga malalaking pagawaan at tindahan na paputok dito nga sa bahagi yan ng lalawigan ng Bulacan. Ito ay bilang bahagi pa rin ng ginagawang paghahanda ng pambansang pulisya para sa papalapit na araw ng pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon kay PNP Civil Security Group Director Major General Eden Ugale, batay sa kanyang mga naging obserbasyon sa kanilang naging pag-iinspeksyon, ay nakita niya na maayos at ligtas naman ang lugar kung saan ginagawa ang mga paputok dito. Dito ay nagpaalala rin si Major Ogale na ang mga uri ng paputok na talaga ipinagbabawal dito sa Pilipinas, tulad na lamang ng mga paputok na mula o gawa sa ibang bansa at mga paputok na sobra ang laki kumpara sa itinakda lamang na sukat ng mga kinaukulan ukol dito. Aniya, layunin nito na tiyakin ang kaligtasan ng taong bayan upang maiwasan na magkaroon ng disgrasya at aksidente. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng naging pahayag ni Civil Security Group Director Major General Eden Ugale. So kapag oversize yan at saka masyadong malaki, yan ang bawal. But yung may mga firecrackers din na pinapayagan natin. Basta pasok ka lang dun sa regulations na pinapatukan natin. At yun ang tinitingnan natin. Bawal po yan. Bawal ang importation ng firecrackers at saka mga pyrotechnic devices. Pinagbabawal po yan ng batas natin. Yung imported? Ang imported. Oo. Dapat yan, hindi wala nga dapat sa market yan. Bawal nga ang mag-import ng mga firecrackers and pyrotechnic devices. Samantala, kaugnay nito ay nagbigay na rin ng direktiba itong si Major Ogale sa lahat ng mga regional offices na magsasagawa na rin ng inspeksyon at kausapin ng mga traders at manufacturers na mapaputok para tignan muna kung talaga bang ligtas ang actual na pagawaan nila ng mga firecrackers at pyrotechnics. Kasabay nito ay hinimok din niya ang mga ito na makipag-coordinate sa mga local police at station para naman maipaabot sa ilan sa ating mga kabayan kung ano lamang ang pinapayagan at ipinagbabawal para maiwasan na nga ang aksidente at disgrasya. Kung maalala, kamakailan lang ay nagkaroon ng pagsabog at aksidente sa ilang mga illegal na pagawaan ng paputok sa bahagi yan ng Bulacan at gayon din sa bahagi ng Laguna. Para sa Bombo Gerald. Go ahead, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala po tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na pananugitin itong mga importer na responsable raw sa paglaganap ng hindi otorisadong imported fish na ibinebenta sa mga palengke. Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Chief Information Officer Nazario Briguera, kukumpiskahin ng Bureau ang mga inangkat na pamparo at itong pink salmon sa merkado simula sa Disyembre 4 para maprotektahan itong local fishing industry. Anya laganap na itong frozen imported na isda sa merkado at ngayon ay nararamdaman na ang epekto nito kaya't gumagawa na ng hakbang ang pamahalaan para maprotektahan ang lokal na industriya. Una rito sinabi ng BFAR na base sa Fisheries Administrative Order number 195 na in-issue pa noon pang 1999 ay pinagbabawal ang pagbebenta po ng imported na pamparo itong pink salmon sa wet markets. Paliwanag din ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na matagal nang ipinatutupad ang naturang order bilang gabay na rin sa pag-aangkat ng frozen fish para sa institutionalized buyers gaya na lang po ng hotels, maging ng restaurants at hindi sa mga merkado. Sa inspeksyon na ginawa naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Commonwealth Wet Market sa Quezon City, na diskubre na maraming nagbebenta ng mga imported na isda na pampano at itong pink salmon. Paliwanag naman ng mga fish vendor na hindi nila alam na ipinagbabawal itong pagbebenta ng nasabing mga imported fish sa merkado. Bunso nito nagbigay ang ombudsman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng 3 araw para magpaliwanag sa pagkakaantala naman ng pagpapatupad ng Fisheries Administrative Order. Sa panig ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sinabi ni Briguera na ang disposal report ng mga imported ay hindi accurate na nagresulta sa diversion ng mga imported fish sa merkado. Iginit ng opisyal na layunin lamang ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na matiyak na ang mga produktong ibinebenta sa mga merkado ay lehitimo at mayroong maayos na dokumentasyon. Samantala naman, ipresenta ng Commission on Higher Education o CHED sa Senado ang isang consensus bill na naglalayong gawing 2 taon ang mandatoryong National Citizens Service Training Program o NSTP at 4 na taon naman para sa Optional Reserve Officers Training Corps o ROTC program. Sa pagdinig sa Senate Committee on Higher Technical and Vocational Education, sinabi ni Commission on Higher Education Director Spooky Farulan na binalangkas ang naturang panukala matapos ang ilang mga serye ng diskusyon sa naturang usapin. Ayon pa kay Farulan na kapag naipasa bilang batas ito ay magiging institutional na ang 2 taong mandatory National Citizen Service Training Program para yan sa tertiary education, kabilang na rin ang higher education. Magiging saklaw din ng mandatory NSTP ang vocational courses na iniaalok ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na gagawin ng 2 taon. Sa 4 na taong voluntary ROTC program naman, magiging daan-anya ito para makapag-produce pa ng mga opisyal para sa regular at reserve force. Kung magugunita nga sa kanyang unang State of the Nation address, inatasan ni Pangulong Marcos Jr. ang Kongreso na magpasa ng isang batas na nagmamandato sa ROTC program para yan sa mga senior high school students. Senado naman, itong si Senator Risa Hontiveros, question daw itong kalagayan ng organizational chart ng Commission on Audit at 40,000 pending cases sa inamin daw ng ahensya. May report si Bombo Alaysa Eclarinal. Mariing kinuwestiyon ni Senator Risa Hontiveros ang kalagayan ng organizational chart ng Commission on Audit kung ano umano ang line of succession para sa pananatili nitong fully functional. Ito ay inihayag niya sa naganap na pagdinig sa Senado ngayong araw ng Martes, ika-29 ng Nobyembre. Dagdag dito, tinanong din niya sa naganap na pagdinig ang status ng backlogs, mga proyekto at iba pang programa ng Commission on Audit o COA. Saad pa ng Senadora, magiging useful ang mga programa ng naturang ahensya kahit sa mga taunang budget debates at umaasa daw ang mga opisyal na nakaupo sa Kongreso na mailalabas at mauubos na sa buwan ng Enero taong 2023 ang mga issue sa backlogs ng naturang ahensya.
Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros sa nasabing pagdinig. Ano po yung current organizational chart ng COA? Sa mga kaso po na yung chair at yung mga commissioner ay lahat away on official travel, ano yung line of succession para yung commission nananatiling fully functional? Ano po yung status ng COA audit backlogs? At paano nyo ini-intend na i-address itong backlog na ito sa panahon ninyo bilang COA chair? Samantala, inamin naman ng Commission on Audit na mayroon pa silang bilang na 4,000 na mga pending cases. Yan ay inihayag ng bagong talagang Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba. Ayon sa kanya, ang kanilang unang aksyon na gagawin ay ang aging of cases na kung saan nangangako silang matatapos at mauubos daw nila ito sa lalong madaling panahon. Dagdag pa niya, gagawin daw ng Commission on Audit kasama ang kanilang mga opisyal at miyembro na sa loob ng 2 taon ay matutugunan umano nila ang mga kabuang bilang na 4,000 na mga backlogs. Narito at pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Chairman Gamaliel Cordoba. Ang organizational chart po would be the COA is headed by the chairperson, and then meron pong 2 commissioners, and then under po sa ay meron pong 11 assistant commissioners. Yun po yung 11 clusters, and then under the 11 clusters meron pong 47 na iba't ibang naghahawak po ng mga agencies distributed among the 11 clusters. Actually, meron po kaming backlog talaga that's admitted po. Ang aking pong unang gagawin is aging po. The use of technology. Sabi ko nga po sa inyo, ang isa pong benepisyo na galing po ako sa NTC is very po ako sa technology. Hindi po ako versed sa technology. So, ang pinaka-importante po dyan would be the aging of cases para po matapos po namin yung mga backlog. At saka po, sabi ko nga po sa inyo, even if, kasi po may mga foreign commitments po kasi ang COA, ay magagampanan po namin yung commission proper na in-bank because of Zoom. So, ibilisan po namin ito. Sa NTC po, nangyari din sa amin yan before when we arrived. But right now po, very minimal na lang po ang naiiwan na cases sa amin, sa NTC docket po. At yan ang bagong talagang Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba sa naganap na pagdinig. Una rito, sinigurado na din naman ng Commission on Audit na mauubos nila ang kanilang mga backends o backlogs at gagawan ito ng programa na kanilang isasubmit sa ahensya ng Commission on Appointments at pati na sa opisina na rin ni Senator Risa Hontiveros. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa karagdagan pa ang balita, aprobado na sa House Committee on Higher and Technical Education at Committee on Civil Service and Professional Regulation ang panukala na layong amyendahan ang Continuing Professional Development Act of 2016. Inaprubahan na rin ng House panel ang committee report ng substitute bill ng 12 panukalang batas na pinag-isa kaya't maaari na itong maiakyat sa plenaryo. Batay naman sa approved version, ang CPD ay magiging required
requirements, hindi lamang para sa license renewal ng isang profesional, ngunit bahagi na rin ng career progression. Maaari naman itong suspendihin sa panahon ng pandemya, kalamidad o national emergency. Ilang mga professionals din ang exempted sa mandatory CPD training. Kabilang dito ang mga newly licensed o registered professionals na magre-renew sa unang pagkakataon, overseas Filipino workers at senior citizens na hindi na-engage o nagpa-practice ng kanilang propesyon. Nakapaloob din sa panukala ang in-service training para sa mga guro bilang bahagi ng kanilang CPD. Gayon din ay inatasan ng iba't ibang government departments at agencies at pribadong kumpanya na makipag-ugnayan sa Professional Regulation Commission o PRC para makapagkasa ng libre o abot-kayang CPD seminars at trainings. Ibinasura naman ng Sandigan Bayan ang mosyon na inihain ng gobyerno para ideklarang in default ang 7 iba pang defendants sa 2.3 billion pesos ill-gotten wealth case laban sa pamilya Marcos. Kung ang isa kasing defendant ay tumanggi o nabigong tumugon sa itinakdang period, ang nagsasakdal ay maghahain ng mosyon para ideklarang in default ang isang defendant. Kapag kinatigan ito ng korte, ang defendant ay hindi na makakapag-participate pa sa anumang paglilitis sa kaso, subalit makakatanggap pa rin ang defendant ng kopya po ng pleadings at court issuance. Una rito itong civil case number 0010 ay inihain noong Enero 22, 1987 po yan, kung saan kinestyon ng pamahalaan ang mahigit 2.33 billion pesos assets ng mga Marcos at ng kanilang mga defendants. Sa naturang assets, kabilang na rito yung 1.7 billion pesos na real properties at 626.64 million shares naman ng stocks ng iba't ibang korporasyon. Kasama sa mga inapela na in default sa naturang civil case ay sina attorney itong si Anthony Lee, itong si Severino de la Cruz, Jose Fernandez, Jose Marcelo Jr., Gabriel Llamas, Mariano Balgua at Jose Campos Jr. Una nang idineklarang in default sa naturang kaso sina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at si dating First Lady Imelda Marcos noong June 26, 1989. Gayun din ang mga defendants na sina Hilario Ruiz, Arturo Pacificador, Joselito Manat, Ceres Manat at Antonio Espeleta na idineklarang in default noong September 27, 1994, habang si dating Tacloban City Mayor Alfredo T. Romualdez naman ay idineklarang in default noong September 27, 2018. Samantala, naglabas na ang Department of Labor and Employment o DOLE ng guidelines para yan sa computation ng mandatoryong pagbibigay ng 13-month pay ng mga empleyado sa pribadong sektor para ngayong taon. Sa ilalim ng batas, ang 13-month pay ay dapat na hindi mas mababa sa 1/12 ng kabuang basic salary ng empleyado sa loob ng isang calendar year. Kabilang sa makakatanggap ng naturang benepisyo ay ang mga manggagawa anuman ang kanilang posisyon, katungkulan o employment status at anuman ang paraan kung paano binabayaran ang kanilang mga sahod sa kondisyon na sila ay nagtrabaho ng hindi bababa sa isang buwan sa isang calendar year. Ayon sa DOLE, entitled na makatanggap din ng 13-month pay ang mga empleyadong nagbitiw na o na-terminate sa trabaho, nasa maternity leave at nakakatanggap ng salary differential. Naglabas din ang Labor Department ng mga panuntunan para sa pag-compute ng 13-month pay base na rin sa prevailing na daily basic wage. Para makompute ang matatanggap na 13-month pay ayon sa DOLE, dapat na i-compute ang kabuang basic salary para yan sa buong taon at i-divide ito sa 12 taon. Tulad na limbawa sa matrix ng basic wage sa National Capital Region o NCR na pumapatak ang sa 50 o 570 pesos kada araw ang basic salary. I-multiply yan sa 6 days work week o magiging katumbas na yan ng buwan ng basic salary na 14,867.50 pesos yan para yan sa NCR. O kaya naman ay 570 pesos na basic salary sa kada araw multiply sa 313 days at i-divide yan sa 12 months. Nagbabala naman ang DOLE sa lahat ng private employers na mag-implementa ng mandatory 13-month pay rules. Salig na rin yan
sa Presidential Decree 851. Samantala po, ilang pasahero hindi sumang-ayon daw dito sa lumabas na survey na kabilang itong Ninoy Aquino International Airport na pinaka-stressful at worst airport dito po sa buong Asia. At may nakuhang impormasyon si Bombo Chill Emprido. Taliwas sa isyu na kinakaharap ng Ninoy Aquino International Airport, hindi sang-ayon ng ilang mga pasahero na isa raw ito sa pinaka-stressful at worst terminal sa buong Asia. Sa ipinakitang datos kasi, pumangatlo ang Ninoy Aquino International Airport sa nakakuha ng hindi magandang review dahilan na rin sa nararanasan ng ibang mga pasahero na mahabang pila bunsod ng sunod-sunod na paglaki ng demand ng pasahero na lumalabas at pumapasok sa bansa. Sa nakuhang panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga pasahero at kanilang karanasan sa paliparan, kumontra ang ilan at huwag daw dapat isama ang NAIA sa listahan dahil kahit papano ay maganda pa rin ang serbisyo ng nasabing paliparan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Daisy Mavilla. For me po, hindi naman siya magiging worst airport kasi maganda naman yung naranasan ko sa NAIA Airport. Okay naman yung sa pila, sa airplane, kung yung approach naman ng mga tao is okay naman. May mga times lang siguro na hindi naman natin maiiwasan na may mga delayed flights. May mga reasons naman po yung mga delayed flights like yung bad weather, yung mga ano. Pero yung total na experience ko po nung nag-flight po ako sa NAIA is okay naman po. The facilities, the CR, yung mga comfort rooms po natin, okay naman po. So for me, hindi naman dapat na kabilang yung or maano yung NAIA as worst airport. Yun lang po. Kumontra rin itong si Ate Jennifer Hilario na isang OFW. Ilang beses na rin kasi daw siya sa paglabas at pagpasok ng bansa dahil sa kanyang trabaho at ayon sa kanya, maayos naman daw ang serbisyo ng paliparan. Pakinggan pa rin natin na naging pahayag ni Ate Jennifer Hilario sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Hindi, para sa akin naman okay naman kasi na-basis naman ako ng nakabalik dito. Wala namang hassle, okay naman lahat. Sa Riyadh, okay naman. Wala naman siyang, kahit sa luggage ko, wala naman naging problema. Okay naman sila. Wala naman silang, friendly naman sila, wala naman hassle. Okay lahat. Kahit food nila okay. Dapat hindi talaga kasi wala namang naging problema. Para sa akin wala akong naging experience na naging worst yung ano. Okay naman lahat. Walang hassle. Tuloy na nagpaplano ang paliparan kabilang na ang mga hakbang upang matugunan ang problema o pagsikip dahil sa nalalapit na rin na pagdami ng bumabiyahe dahil sa holiday season. Binigyang din rin ng kamakailang inanunsyo sa pagpapalit ng terminal para sa mga flight ng Philippine Airlines at AirAsia bilang isang paraan upang mas may pamahagi ang magandang daloy ng mga pasahero sa paliparan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Resolusyon si Cavite Representative Elpidio Barzaga upang siyasatin kung may legal na basihan ang ipinatutupad na crackdown ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR laban yan sa mga nagtitinda ng imported na isda sa merkado tulad na lang ng pampano at pink salmon. Layunin ng investigasyon na ito in aid of legislation na matukoy kung sapat bang batayan ang Republic Act 8556 o ang Fisheries Code of the Philippines, gayon din ang ibinabang Fisheries Administrative Order 195 at 259 at Certificate of Necessity to Import para ipahinto at hulihin ang nagbebenta ng mga imported na isda. Ang naturang imported na mga isda kasi ay para lamang sa canning at processing industry, batay na rin sa kautusan. Isa pa sa nais na mabigyang linaw ngayon ng kinatawan ay kung ang pagbabawal sa pagbenta ng imported na isda ay para lamang sa local fish vendors o institutional buyers gaya ng mga hotels at restaurants. Kung matatandaan, nagkasana ng isang crackdown ang BFAR sa mga nagtitinda ng imported na mga isda sa may 21 wet market sa Metro Manila na layong maiwasan ang kompetisyon lalo na sa mga lokal na mga mangingisda at para mapanatili din ang stable na presyo ng mga isda. Sa natin, mayroong nagbabadyang taas sa presyo ng liquefied petroleum gas. Pa-report si Bombo JC Galvez.
Samot-sari naging payag nilang mga gumagamit ng liquefied petroleum gas o LPG. Gayon din ang ilang mga nagtitinda nito kaugnay sa inaasang dagdag singil pagtungtong ng buwan ng Disyembre. Ayon kay Nanay Lilibet Abay-Abay, 38 taon nang nagkakarinderya, kalimitan daw na nagagamit nilang tangke ng gas magdamag ay 2 hanggang 3 dahil sa dami umano ng mga putahe na kanilang iniluluto. Mahirap daw umano kay Nanay Lolibet tipirin ang paggamit ng gas lalo na't kailangang mainit ang ulam na kanyang itinitinda araw-araw. Kaya kahit na magastos at mataas ang presyo nito, ay sige lang daw para masarap ang maihain niya sa kanyang customers. Samantala sa pahayag naman ni Madel, wala pa naman daw abiso sa kanila bilang mga nagtitinda ng LPG sa ugnay sa dagdag singil ng gasol sa kanilang store. Dagdag pa, nakadepende minsan kung anong tangke ng gas ang pinakamabenta sa kanila. Sa ngayon ay ayos naman daw ang kanilang kitaan. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Lolibet at Madel sa panayam ng Bombo Radio. Kalimitan, 2, magiging 3. Yun lang. Kasi sa dami yung luto namin malaki, max tayo talaga sa gas. Kung mag-uling ako, pareho lang. Mas mahal pang uling kaya LPG. Ganun, lahat yung ginamit. 4 ang ginagamit namin. Pero kalimitan dyan, 2 talaga araw-araw. Magiging 3 kasi karagay kanina, 2. Ito, mauubos na naman, mag-1. Kaya sa araw-araw laga, binili mo na lang yung 2. Hindi rin naman sir magiging ang pagtitipid kasi sa dami ng niluluto, ganun na talaga ang gamit. Kasi palakasan, lalo na to, 2, ang lalaki. Kaya hindi talagang magtipid man, pagka luto na, pahinaan, tipid-tipid na konti. Pero hindi talaga kaya sa iba na 1 kulo, 2 kulo, hindi pwede. Kasi ang luto namin, talagang, lutong-luto talaga. Hindi kaya sa iba na 1 kulo, 2, wala na. Kaya hindi namin masabi na tipirin talaga namin. Kung ano lang maubos, yan, bili na naman ulit. Bali po yung pinakamalit is 250 tapos yung sunod sa maliit is 400 and then yung pinakamalaki naman po is 3,300 po. Okay pa naman po siya. Wala pa naman pong nagsabi sa Yan ang magkasunurang tinig ni Nanay Lolibet at Madel. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Department of Interior and Local Government inatasan ng Commission on Elections po na ipatupad itong desisyon na ipabakante itong pesto ng gobernador ng Albay. At may ibang detalye dyan ang Bombo Radio Legazpi. Inatasan na ang Department of Interior and Local Government o DILG na ipatupad ang unang desisyon ng Commission on Elections sa COMELEC na nagdidiskwalifika kay Albay Governor Noel Rosala. Dahil dito, inaasahang si Vice Governor Greco Alexander Lagman ang halili sa posisyon bilang bagong gobernador ng Albay. Matatandaan na nagpalabas ng desisyon ang COMELEC and Bank na final and executory na ang diskwalifikasyon ng gobernador dahil sa ginawang paglabag nito sa election spending ban. Ito ay matapos na mamahagi ng cash assistance ang noon ay alkalde ng Legazpi sa mga tricycle driver sa lungsod kahit pa umiiral ng spending ban sa panahon ng campaign period. Sa isinagawang press conference, sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco, sa ngayon ay wala pang ipinapadala na temporary restraining order o TRO mula sa Korte Suprema, subalit tuloy-tuloy na ang pagpapatupad ng writ of execution. Kung kaya't nananawagan ng opisyal na sundin na lamang ni Rizal ang desisyon ng COMELEC na bumaba na sa pwesto. Maaari pa rin anya ang gobernador na maghain ng petition for certiorari sa Korte Suprema sa loob
ng 30 days kahit na implementa na ang writ of execution. Samantala, pamamahalaan naman ng Department of Interior and Local Government ang pag-assume ng bagong gobernador ng Albay. Umaasa si Laudianco na maisagawa na sa lalong madaling panahon ang transisyon dahil serbisyo publiko ang nakasalalay. Uutos po kay Governor Rosal na bakantihin po na niya ang posisyon po at ang opisina ng Governor po ng Albay. At ang magpapatupad po nito ay ang ating Department of the Interior and Local Government to the Secretary. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Nakatakdang talakayin ng mga foreign ministers ng North Atlantic Treaty Organization o NATO ang pagbibigay ng karagdagang tulong sa Ukraine sa 2 araw na pagpupulong ngayon at bukas, Nobyembre at 30. Ito ay matapos na magbabala si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa panibago na namang pag-atake ng Russian forces ngayong linggo na mas magiging malalaan niya gaya ng nakalipas na pag-atake na nag-iwan ng milyong mga residente na nawalan ng supply ng kuryente at tubig dahil sa pag-atake ng Russia sa mga infrastruktura. Ayon kay NATO Chief Jens Stoltenberg, ang pagpupulong sa Bucharest ay nakatuon sa pagpapabilis ng military assistance para sa Ukraine gaya ng air defense systems at ammunition at non-lethal aid gaya na lamang ng fuel, medical supplies, winter equipment at drone jumpers. Tatalakayin din ng ministers ang aplikasyon ng Ukraine para yan sa pakikianib nito sa NATO. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay 56 pesos at 56 centavos. Para sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 26 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 18 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 11 centavos, habang ang euro 58 pesos at 73 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daratong Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kababag, Sir
Star Nation, alam niyo ba kung saan ang tinuturing na Christmas capital of the world? Ito ay sa Copenhagen, Denmark. Dahil sa festivities doon ay nanatiling traditional, charming at unique. Higit sa lahat dahil ito sa genuine love ng lungsod para sa lahat na nagbibigay kasiyahan at maliwanag na kapaligiran tuwing holiday season. Sa ating Christmas countdown, 26 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato sa mga kabombo ka mga Star Nation, 26 ka adlaw na lang, Pasko na. Maramugid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takdak alas 7 sa gabi. Maayong gabi surat sa Bacolod, Negros Occidental, kag Bugos nga kalibutan. Nagapalag na palatuntunan zona libre. Karon nga daw sang Martes, petsa 29 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ikaliba ka katapusan nga daw sang Martes sa sini ka 11 nga bulan sa sini nga tuig ang tuig sang mga Tegre. May kopod Bombo Ponce Espino. Labing talolpang doon pila ka padalagwan nga mga headlines sa makabere sa aton sini nga pagpalagad. Mga balita lokal. Notice siya makabanang foreclosure. Dahil kapila nini nga notice foreclosure sa mga tenants sa Morocan Country. Liwat nga nabaton sa mga vendors nga kung sa din wala nag-2 months ang compromise agreement. Ngailagin permahan niya makabaran between sa bayan sang syudad sa Bacolod kag City Treasurer's Office. May kopod naton karon niya makabaran ang presidente sang Morocan Country Vendors Association, si Mr. David Montoya. Samtang pilapay ka mabalita iya makabaran speaking sa mga markets. Naton diri sa mga bahin niya sang syudad sa Bacolod, may report man karon si Bombo Ansido Sorilla. Diri man sa ato sa ring pagpalag interview sa chairman sa Committee on Markets sa bahin sang aton sa ring syudad. Sa kay Councilor Celia Flor. Diri man sa ato sa ring palatutunan ang ining double collection sa market kag ang vending sa pagsugod sa registration. Sa ibulon ni karon anong pahayag ni Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets sa Bahinsang City Council. Samtang pilapay ka mabalita yung makabaran sa aton sari nga pagpalagad. Kontriban sa aton sari ang palatuntunan, hibalaon ta karon ang report man. Kag syempre ang report ni Bobo Dines Obika ang pagpadulong diri ni Senator Amy Marcos sa presidential sister sang sang presidente sang pungsod Pilipinas. Naghangyo nga baga-import kuno sang sibuyas kag mga isda. Si Senator Amy Marcos ang nagpanguna sa distribusyon niya makabanan sang siri ginatawag iyang AEC o kon ining mga financial assistance. Dari makabaran sa mga kauturan nato na assistance to individuals in crisis situation. Kapin sa 1,000 ka mga pumuluyo ang nakabaton sini, so sa tag 3,000 pesos bilang mga beneficiaryo. So pati kabalo naman kita ang presyo iya makabarang sang Bombay subong Tagalumapaw. Kung may isa ka kabilog o Bombay nga nagabilis ang 10 ka pesos, tunga-tungaon mo na to.
may Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kwan sa subong, no? Magtula ka, bisa maglaswak lang kinanglanong Bombay para maghamot. Kinabutang na after pagluto na sang laswa mo kung sa utan mo, no? Para nami. O mag-isa ka man sang baboy, sang manok, sang isda. Kinanglanon man ang Bombay mga spices, no? Para nga maghamot man, no? Kaya iti kita nga mga Pilipino, kilala gid ya makabanan nga ti magamit sa mga spices. Bombay, ahos, luya, no? Mga sibuyas, dahon, o tanan, no? Sa din makabanan nga mapampahamot kag paramit sang pagkaon. Kamatis, o kompleto na, no? Para sa aton sa nga mga kauturan, no? Kung magluto kita sa aton nga mga sudan. Ti ang pamangkot ti gani ti bangod sa sining pagsaka sa presyo sang Bombay ti nga kuana ini, no? Ginakulang na gid kita. Kay pamangkoton mo nga aton sa nga mga vendors to kag mga manguma ti siling daw kulang na gid man. Anyway, ti ang Bombay mabuhi malang inibisan dim lang ani mo, no? Kag ti suited gid ini diri sa aton sa Negros Occidental. Actually ti may ari kita di mga manguma. Gagatanom sang Bombay pero galing kay do hindi gid ba blama konsentritan mo na tani panawagan tabla, no? Sa aton nga may LGU, nga ti ikwanta bala, no? Ipatronize ta, no? Ang pag-produce ini. O pwede mataka sa matalamnan bala naton, pwede gina matamnan sang Bombay. O sa tion sang tigilinit, no? O kung summer season, no? Dapat may kwan gigitas na daya, no? May ara gigita iya sang naaman nga budget ti pandingan sang provincial government, no? Di na ta magsalig to sa national government kay ti national government kasako kagadamo pa sa ba problema. O diri sa aton with our own pwede kita iya makabara maka-invest ni makaaman sang kwarta, no? Para nga ti bisan luwaso talang biabi, no? Kung tagsa ka mga probinsya ginapanawagan aton at tagsa ka mga probinsya o ti nga mangin kuan makita no? Nga mangin sufficient man kita sa mga Bombay. Kamatis, buhi man diri sa aton. Alugbati, luya, tanan, no? Pwede kita mabuhi diri sa aton, no? Sa probinsya, sa Negros Occidental. Ti hindi lang magsalig nga, hindi lang ta magsalig nga kung why na gani sa presyo sa Bombay mamahal ti, no? Maduso naman ta import. Nga ang kulang diri sa aton kapisan, no? So, di bla? Ti ang pagkadto ta sa piyak balay ta pagpangmarites da nga way kuman kwaon paglibak kam lang sa imo sa ditupad balay da kun gin pananom ta na sang Bombay guro ka makalaruto no ka mga panakot da guro. Nakabulig pakita iya sa siring sitwasyon ti subong sinugantos kita man tanan no nga ti nagagamit sini ala nga mamaluto ka magisa ka madubok sang baboy di ka magamit Bombay. Yung muna, no, kasalig man ko sa mga vendors manaton, no, nga ti magpamahal kay kulang ang supply, kay ti way man mimo mabakal man Japon tawo. Hindi magnamit ang adobo mo, hindi magnamit ang tinula mo kung wala Bombay, wala ahos. Kung ano pa dira. O gapalang lapaw ang presyo. O ti hindi ta pagpanaron ang kaugalingon ta, no, nga kung kulang la supply, ma-import lang kita. Kay ti makasarang man kita with our own o diri sa Pilipinas bilang agricultural country, no? Nga ti pwede ginaton ya amanan ina ti ining mga kuisa gani, no? Mga proyekto nga paruna, no? Ginaaman ta sa madalanon nga alang-alang pangabakbakon ginabakbak na kay kuno sa pagtuon sa geodetic engineer sa naton ti daw hindi na kuno mayong siminto. Ti kuanan tani kuno nang tapalan tani sa espalto, berlihan ta sang espalto. No, pero ya dasig kita da kay ti grabing kickback da mo, no? Sa may infrastructure, roads and bridges. Pero kung pagtutok sa agrikultura, ako ay ko kita blang mga politiko, no? Nga ti nagatutok gid bla sa agrikultura. Ang ilalang niya ti amo na salig la ti maylo ko may kwarta ka, magdagaulon la sa pilak diri makabaran sa aton. No, kati makakadto la sa mga mall manindahan, no? Dito la bisan ano ka mahal kutuson kay ti may kwarta. Pero mapigado ya. Ilisipon malang ning may kwarta, hindi man tanan iya manggaranon. Kag makaulabantal sa pangabuhi ta kundi halos kalabanan gid pigado. O di ba? Ako ya kon may isa ka politiko o kon elected public officials, no, sa dili makabanan nga kuana, no, nga
magtutok bala sa agrikultura, pating tiil ko to mamalakpak mo. No, as an agricultural country, kadamo-damo sa mga idle lands naton diri. No, mga farmlands naton nga na issue pa ni nagligad. No, kagina convert into subdivisions. Stay sa gantos. Liwan ko di kita. Sige, samtang duga pa sa nga mabalita iya makabaran sa aton sa nga pagpalagad ang congressional inquiry no sang center aton sa nga Power Watch headed by Sir Winnie Sancho no in the name of transparency sa nga ginatawag. Ma-update kita iya makabaran kati na file ini dito sa bahin sang House of Representatives no so gin-move by December 5. Ini may kangtanan sa bahin sang siring asod-asod nga pag-increase no sang per kilowatt hour no sa makabaran nga presyo sang Central Negros Electric Cooperative no so gin katingala ini makabaran sang Power Watch no ngati nga hindi kuno gid basta-basta ang increase ana kung sa kaay sa sukod sa per kilowatt hour. Kag syempre no may mga natukiban pagid dira no sa dili makabanan ang pamangkot ginato no samtang nagadugay financially capacitated pa ang Seneco o kung ang management subong sang Seneco nga magpadalagan sang sining nga kooperatiba no diri sa may bahin sang coverage ni sa Bago, Morsia, Salvador Benedicto, Talisay, Silay ka the same time diri sa syudad sa Bacolod. No so amo na pamangkot talang man no financially capacitated pablahan Seneco magpadalagan sini capable pang Seneco nga magpadalagan kay ining mga siyempre no ti may mga istorya naman kita kuno nga nabatian no diri according kay Sir Winnie Sancho do may mga lista sa didto nga nagasiling no nga ti may panibag-o nga loan nga gin-approve ang Seneco nagpahayag man kuno nga ti ibayad no sa mga utang naton dito sa power generator na mo ginakuhaan naton ya sang supply. Tingin katingala diri nga one bill policy man lang no ang ginapatuman pero nga ang way koleksyon ang Seneco. Ti daw makaduluda kasang Lunes kuno may pag-anunsar to no sa sining pag-approve sang loan ti basi bala kon ini nga loan ipanghatag bonuses bala 13th month 14th month sang Seneco. Sige presentasyon na ning ato na no kag syempre ti kon ma-prove naton nga hindi na sila financially capacitated no kado hindi na ma-manage ang Seneco so basi kon pwede man iya silingati may another choices kita o kon alternatives nga makasulod sa joint venture hindi man bala gusto ang empleyado sang Seneco sa sining privatization ti diri kita masulod sa joint venture may mga kwan kita da no may mga kompanya, may mga korporasyon nga ti pwede gid magsugal sa niya makabaran sa mga joint venture nang may pundo dakong pundo para hindi man malumos-lumos iya makabaran ang Seneco sa kautangan kay utang latang utang ti pamangkot paano to nabayaran namo nang isa sa mga question dira sa diri makabaran so although nga ti do may mga nabatian kita sa diri sa Benitez administration nga daw open sila for joint venture kung mag-amo lang sa niyang sitwasyon. May mga series of meetings sa ginipar ngayon sa Mayor Alfredo Benitez, no? Kag sang Seneco management with GM Tigar, no? Kag mga officials sa makabaran sang Seneco, angot sa sining plano sa joint venture agreement o kon JVE. Bisan pa paano tayo maka-enjoy man kita, gusto nyo sang tag 8 pesos, tag 7 pesos, or pwede mahimo gusto tag 5 ka pesos daw nga presyo per kilowatt di dayon pamalakpak sa mga konsumidores o kag maghugyaw nga yihe o sa amo ni nga presyo iya makabanan maidiyahan na samtang gaduga pa sa diri nga mabarita iya makabanan sa aton sa ring nga pagpalagad no diri man sa bahin sa aton sa ring nga palatuntunan si Bombo Grace Lobaton ma-report karon ri sa Sabat no ni punong barangay Hershey Sibog. So dumduman nyo ang ining reklamo no sa diri makabanan sang sining mga choreographers no reklamo sa diri makabanan sang aton sining mga dancers no ngati daw ay pagikuno mahatag ang although ti nabayran naman kuno sila
sa mga inisyal, pero wala pa kuno mahatag until now ang mga dugang sa diri makabanan nga bayad para sa ila. Ti natapos na to. May impormasyon kita nakuha sa bahinsang City of Bacolod nga mga premyo gali kuno na bato na to sang kwan, na bato na sang mga winners ang mga premyo. Di balikan ta to, especially itong 1 million pesos nga premyo to sa kwan sa bahinsang area iya makabaran sa Barangay Granada. Kung balati na tunga-tunga na to nila, ano nang mga plano sa to? Kaya kanatahom to sa plano ni Kap Alfredo Talimudaw mo, nga ti daw magabuhat sila iya makabaran sang sa isa ka proyekto. Sa Barangay Granada simbolo sang ila sila nga kadalagan kampiyon sa 2022 Mascara Festival Celebration. Ti ining choreographer sa diri makabaran sang Barangay 7 diri sa may bahinsang syudad isang Bacolod. Reklamo wala pang bayaran sa ilang talent fee sa nakaligad nga street and arena dance competition sa Mascara Festival. Si Jonel Borromeo Piñol nagpost sa iya sa Facebook page ay napanawagan kag nagareklamo batok sa kapunong barangay Hershey Sibog bangod sa masobra isa na kabulan ay nila ginaulat nga sang ila nga bayad gikan sa barangay. Iban niya gani gambal pa di kuno to siya tiba si ginbalon pa to sa Japan. Si Kapitan Sibog nagpakadto man to sa bahin niya sang Japan. War si ginbalon pa to kag nangita pa sang inugtabon. Or may isa pa gid gani gambal siya basi kun rolling store ang wa niya. Ang kwarta, gin-rolling pa. Basi kung gin-finance pa to sa kwan, sa construction, kaya daw pangontrata kung ni ang bana niya, former kapitan man sa Barangay 7. Hindi nialin sa ako na, muna kuminto iya sang iba na, mga kaibanan. Pero ti kung hibalo ko na to na kung matuod o kung hindi. That's why gintagaan, tagid justisya, ginpadulungan ni Bombog Regional Baton sa Perong Barangay Hershey Sibog sa Barangay 7 dira sa Magdulya para nga makasabat man. In fairness man sa kay Kapitan Sibog. Sige, kaga the same time update akron sa FIFA World Cup 2022. Ang Portugal nakaabanse na yung makabaran para sa round of 16 nga hampang nila batok sa Uruguay kagabi or kay nasang kagahon nga nagpagibabaw ang Portugal nga dira ang ilang superstar nga si Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ila superstar about 2-0 gid. Dibla, so kampiyon sa diri makamete mo ni mabakod aga team siya update kita na karon sa FIFA World Cup 2022. 21 minuto sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Pabalik naton, detalye na sang mga balita sa ato sa ring pag-headlines pagkatapos kidamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14. Protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga Kabaran sa aton nga pagpalagad, oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Sige, December hanta ng report ni Bombo Hansi Dos Sorilla. Diriman sa bahin sa aton sa ring pagpangalagad, no? So, ang ining interview sa chairman sa Committee on Markets sa City Council, no? Councilor Celia Flor. Diri sa aton man sa ring pagpangalagad. Check ta, si Bombo Hansi Dos Sorilla sa piya kaninya. Bombohan, may gabi please come in. Pons, halos nagdoble ang koleksyon subong sa mga merkado naton driya sa may syudad sa Bacolod, particular abi sa Central Market. Suno iya sa confirmation ni Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse sa Sangguniang Panlunsod sa syudad sa Bacolod. Kay suno kay Councilor Celia Flor, kung nag-uulog ta sila sa bahin iya sa Manukan Country ng mga vendors, kay supposedly sa report kanin naton kay na Bombo Pons, ma-deadline na sila buwas nga adlaw. May mga nagapakatiga pa nga magbayad, no, Bombo Pons. So, mayara nga wala maka-comply sang kay 1 month lang no? Yes, may ara Bombo Pons nga wala maka-comply sa ila sini nga compromised agreement. Pero mahusgaran, naigid na siya sa Webes. Pero inibala, kung makitaan mo, ang mga taga-market, ang reaksyon naman nila, Bombo Pons, mayara sila blasang pagkangawa, rason nga nagatalbo ang pagbayad nila. Subong ang koleksyon, halos nagadoble. Ang isang ginatungod naton nga nagdoble, gidya, ang sa Central Market, Bombo Pons, kaya sang tinalikdan niya tuig, ang collection sa period January to October 2021 sa Central Market is 3,167,000 pesos. Pero sa the same nga period from October to January this year, naglabot siya sa or from January to October this year, naglabot siya sa 6 million pesos plus yara man nanggali, no? Gabalayad man Bombo Pons. Tiyamakon mo, no? Updated man gali ang mga pagbayad. Kung sa sunod naman kay Councilor Celia Flor, sabahin naman iya sa South Market or ang South Amuning Libertad Public Market. Oo, ang South Amuning siyang Libertad Bombo Pons. 3,070,000 sang tinalikdan nga tuig, and this year 3,000,000
458,000. Nagsaka-saka siya sa mga around 400,000, no? Nagsaka gid siya, pero na-unlike sa central market na sus, halos nagdubli, nag 6 million niya dayon pumbupons mo, no? And then, alalangay sila sa North Public Market nga 3 million man, no? Kay pero ang North Public Market do mga 1 million sobra gid ang saka kay man meaning amo ni siyang Burgos Public Market last year from January to October 2.2 million ang collection, subong 3.7 million. Tiyamakon mo na, Bumbupons, no? Halos nagaduloble, nagapilo ang ara man ang gali, mabayad lang man gali, no? Tinadlok ni sila yung di ba, mapadlak or yes, kakwaon sa ila, hindi na sila mangin awardee dira, no? Pero amo na ganing hambal naton ang mabulubudlay sini Bumbupons ang sa Manukan Country, do biara gid matig-aged, no? Ina ganing sa Manukan Country, atong mga arrears nila yung tag 500,000, 600,000, sa katawo 800,000, 700,000, staggered to na siya, binulan to siya Bumbupons na masugod sila, mapay sila 20 to 25,000 per month. Susubong dapat yung November mapay sila on top sa dapat updated nila, no, nga balayran. So amo na siya galing Bumbupons, although mayo man nga patunda ng ating mga sa market nagabayad gid sila kay hadlukan man sila nga pasaradaan sila yung magaling councilor sila for seryoso gining syudad. Damo yung interesado, especially sa Manukan Country, damo na tayo Bumbupons ang interesado, tinga man maugtas man na sa ilang syudad sa Bacolod, seryoso gid sila nga saraduhan kung hindi magbayad. Anyway, pamatian ta Bumbupons ang kabayan sa ato nga interview sa kay Councilor Celia Flor. Ko siya daw basta kay for example, ang sa central market, kung ang taon ta from January to October of 2021 as against January to October of 2022, doble mo. Wow. Doble mo. Kaya ang January to October 2021 previous 3,167,000. Okay. Ang current January to October 2022 6 million plus, no? Sa central market lang na ha. So at least bala makita mo ay dumalipay man tanga kanami man no do dako. Ang delinquency payment is 1.9 million, no? Oo. So amo na bala. So tikabay pa ang sa south nagtaas-taas man sila, no? From 3 million 70 nahimo nga 3,458,000 up to October pa lang na subong pa no so malambot giniguro mga 4. Yes. Ang sa North Public Market from January to October 2021 2.2 million mga plus. Subong January to October 2022 ang South North Public Market is 3.7 plus. So I mean makita mong effort galing ang problema ko wala pa kahatag sa akon ay ang sakwan gina-check ko pa kay balaan mo nagsinako man si Ma'am Treasurer kay may meeting sila sa Manila bala may conference so i-check ko pa so most likely by Thursday makakuha ko new information kag mag-meeting pa kami sa local market committee then we will deliberate on this. Councilor, ang North Public Market ano gani na nga market? North is Burgos. Ang South? South is Libertad. Okay. So ang pinakadako galing increase ang Central Market. Yes. Okay. Councilor, dalon ko na lang ang sa mga ambulant vendors ni Blatong hambal ni Mayor Alvin at time to bala atong mga gabaligya ni mga manok or anything ano na tong update gin-identify i-register ni sila, Councilor? Ang sa subong kundi may ara kitang napasar ng ordinance nga vending regulating vending ordinance sa Bacolod. So ang aton nga mga vendors na ipangkuan sila mapa-register na sila i-register na sila dapat para nga may listahan gid ta bala no sa mga nagabaligya sa aton nga mga different areas no kag pag-register na may ara na sa requirements so kinahanglan Bacolod resident kinahanglan may ang konsena is COMELEC ID or certificate
Dason may ara sila dapat nag-undergo sila sang health requirements nila, no? Dapat may health card sila. So para ma-issuean sila health card, mapa-x-ray na sila kag mapa-stool exam. No? So para may sanitary permit. Once ma-comply na nila, then tagaan na sila special permit para sa vending. Makabaligya sila. Tapos tagaan na sila lugar kung diin sila makabaligya. So that whatever happens, may ma-identify gid naton sino ka. May ID na sila, issuean sila ID. Kag butangan sila lugar nga dira kala makabaligya. Once magsaylo ka, hindi pwede. Okay. Councilor, anong deadline na gani, Councilor? Actually, tapos ng ordinansa, so subo ma-start na sang registration. Okay. Oo. May time frame man na. Amo na part man na sang meeting namon kay obrahan pa na sang daw guidelines sang local market committee. Councilor, i-clarify ko, so saan napasang yung ordinance? Sang November, October pa. October pa. In fact, makuha na siya, nag-take effect na siya, kaya balaan mo may mga penalties na siya, so kinanglan publication. So 15 days after publication, ma-take effect siya. And the publication was done November 4 pa. So, pwede na gina siya. That is why ma-start gid sa registration. Okay, Bomboan. So, klaro naman hinabombo pons hining sa mga vendors, mga ambulant, no? Matamat na ng registration sila kay dapat i-register sila. So sa pa-registration mo, dapat makuha ka sa mga sanitary permit, dala na masulod nga pa-x-ray ka mo sa safety sang tanan na bombo pons, no? Tapos may lugar din na sila dapat nga butangan, hindi lang kay kundi diin ng bala, no? Amo na importante kay natabo bombo pons especially, no, ginstricto pa gid ni siya. Magluwas nga na pasana ning ordinansa, pero tungod to bala sa ato balang sa mga nagapanyapon, pero pasensya lang ato sa may fried chicken nga ginaulod na bala, tapos nabaligya sa isa ka iloy nga ang ina nga fried chicken ginbalon sang bata, ginbakal sa Libertad sa ambulance vendor, ginbalon sang bata sa eskwelahan to sa Montevesta Elementary School, ang grade 4 pupil. Sus na naman niya kay nagahulag-hulag patuya ang ulod nga ato bumbo. Buhay na buhay. Oo. Tingala nga, oy kabaho, gali kay may ulod. Sus na, no? Ti amo na, no? Ti istriktohon man ina sa syudad sa Bacolod, pinaagi na sa registration kun sa pagpahayag gani ni Councilor Celia Flor. No, sa Bombo Pon, sa muli so far ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kabombo Ansindol Sorilla, no? Ang pag-report ni Councilor Celia Flor nga ti daw nagsaka kunong koleksyon subong sa 3 ka merkado sa syudad sa Bacolod, no? Kumparar mo kuno sa previous administration. Tigwa ta nagali do nagpindis di sanay kita sinidri. Giho lang bala kamo da, no? Sang masarangan yo da kay ti kon may kaayuhan na dayawon man kamo pero kung may kakulangan, pwede man ta makasuestyon, kag pwede man ta makatukso, no, sa inyo da sa makakulangan. Kaya mo na gani, kita hindi man ta perfecto nga tawo mo. Galing kay ti kung kaisa, no, may ibandri nga mahabuyan mo lang sang mga tinaga na kung ano da, no, makomentaryuhan mo lang ang ilang nga boss, dayon pinangakig. Ay nano, hindi nang ustisya tas na, no? Kay trabaho da mo niya. No, why makami iya nagamulay sang kaayuhan smuluyo. Di ba? No? So halos pa lang as a member ng 4th Estate, sa suggestion siguro base pa lang depende na sila, no? Kung pamatian nila o kung hindi, no? Kaya kita hindi man tamayo nga tawo. Nga ti saling daw patihan na ginang gusto ta, pero why mataga-mention di sang kuana, no? Sang makapalain tanan na para sa kayuhan na sang tanan. Hindi matagid mayo sa mga suggestion lang nang namin ko, no? Hindi man kita mayo tawo sa mga suggestion, but bisan pa paano may kitaan kita da. Nablati ko magpasikat gidabing siling ti mga trabaho la ko todo-todo Di nga abot adlaw may loopholes man. Hindi bla? So anyway, mga kabanan, sa ato sa rin nga mga kauturan, may ka nagbalayad, no? Muna bala akon gusto ko gidi nga manindugan ang administrasyon, kaya isang una more on pabor-pabor to yan mo.
no? Grabe man nasobrahan mato kapalangga, no? Sang Leonardia administration ang mga vendors. That's why nga bisan sino panada ang mga nagapwesto da hindi original, no? Nga mga nagapwesto da sa mura nga mga stalls, okay lang, no? Mayra ganita nabalaan to sang liga administrasyon nga ikalima na sa nga tag-iya. Ang original nga may pangalan to sa City Hall, wala na to kundi ikalima na sa nga tag-iya. Kahit hala, baligya ang mga rights, no? Mga rights. Hasta nga ang ikalima na gani nga tag-iya, no? Why man na sa gani sila nga nag-occupy gida, kundi nga nagabato na lang sa ginaparkilahan yaman. Daw nagpakahapos na bala. So ako gusto ko gid nga matukiban ina, no? Sang Benitez administration so that kati matadlong ta. Kay tsimpo na ini mo. So pamatud-an ta kay pagbag-o ini dapat ang mga hindi among ginapahimo sa una kay hindi magita tuod konporme sadto, no? Halos pabayaan na kay sobra na nga pabor no? So matadlong subong. Paro na sa bahin sa Manukan Country, no? Ang sa Manukan Country, no, sa dito makabarante reyo, check ta pada si Sir David Montoya to, no? Kay nabla ko isa daw katalaka na gid bala mamati nga kundi pagin sila ka ni, no? Hindi pagin sila kabayan, hindi pagin sila ka kompleto, no? Nang damo niya ma-occupy sa damo. Mamura blang maisura daw guba nga plaka bla, no? Na nagay kita balik-balik. Kag sulit-sulit sa muna nga mga istorya. No, kadaway na sang kwan, wala na iya makabanan sang padulungan nga moamo lang snasna. No? So diretsohon ta bla, isahon ta na lang biya ka kwan, isahon ta na lang bla ka istorya. No? Sa di makabanan para ngati matapos na. Pag siling mo ni nga deadline, no? Pag wala nakabayad, kill na yun. No? Joke lang. Pero kuwaon sa dayon da kay mahuya man na sa iya tong kuan. No, kag permahan to sa bahin sang compromise agreement niya to ni bla. So, do ko budlay lang ya bala kay galing dito isa kita kahala balik-balik lang ta nga balik-balik amo-amo lang ni perming istorya. Paano kita manutos na? Paano na to ma-apply ang disiplina, Sandra? Kung seryoso na sila magbayad, nagbayad na sila. Pero kung amo man Japon, isli, no? Dira na makitaan nga, parang tanan mapati, bla kag alarma, bla, bayad tani, kay basi isla naman ta, no? So, ang buto silingon, ngati may masampulan bala, no? Otherwise, man siling ngati, daw ginadusdos, tagit yung aton nga mga market vendors da, no? Vendors manukan, tag-ias manukan, no? Hindi. So, it's a kind of discipline ini, kung nainsindihan, sang halos kalabanan. May another notice of closure naman kita, I don't know kung seryoso na ning syudad, nga siraduhan, no? Kay pag siling iya makabaran nga, pag siling iya nga sarado dayon Way na damo, ipay nga mga komersal, way na damo nga mga istorya pa. Sabi kanya, Sir David Montoya, Presidente sa Manukan Vendors Association. Sir, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni Sir. May gabi sa tanan no, may gabi sa Kalamate. Yes, sir. Salamat gid sir, no? Sa time na tawag diri sa Bombo Radio Bacolod. Sir David, sir, no? May we hear from you. So may another nga notice of closure naman nga gin pang serve dira sir sa mga members niyo, sir. Actually wala man sila may kin-serve sa amon sang notice sa foreclosure. Ang kin-serve to nila sa amon ang reminder nga bayaran namon ang amon nga arrears. Oo. So may ara pa subong sang pagkay 1 month ni sir mo, no? Ang ginhatag sa inyo dira. Bali sir ang ginhatag sa amon, bali 2 months na sir kung di ka kabayad sa 2 months ang November kag December. Bali amon na ipadlock nila. Oo. So all in all, so muna no, members da pila na 22? Bali 22 stores, sir. Oo, so 22 stores ikaw, Presidente. So, bali, anong latest mong update sa mga members ni Dira, sir, sa Manukan Country? Actually, sir, bayad man ng amon nga mga members, no? Kaya tagaan kami to sang nagligay ng simana, sang remind nga letter nga kundi makabayad sa 2 ka bulan, November kag December. Mapilitan ng
syudad na magpadlak mo. Oo, so matapos ang November buwas, sa pag-checkyer mo, sir, updated man, tanan nga stall owners dira? May araguro iban sir nga wala man gid ka bayad pa kay dito lang alam ang kwarta subong. Okay, no? Sa compromise agreement ni sir, no? Oo sir, bali nagatagdula sa amon sa compromise agreement 26 months to pay. Oo. Starting kay by November. Pag nagligad mga sang November 24 bla to, nagatag sila notice nga reminder para sa bayaran. Oo. So, monthly lang ang bayaran yun ni sir, no? Monthly, sir, bali ang amon yung para sa akon may bayaran ko nga 25,000 a month plus ang akon nga renta. 2,600 na plus pong, sir. Okay. No? So, magsiling ka 25,000 a month daw ka bugat man, sir, no? Oo, ganun. Sir, kahit bugat kita mo nung subungin ka manay pagka-pandemic pa, yawang kami pangita sa 5,000. Oo, okay. Testo sa kwan sa customer, damo mag-customer nyo da everyday? May araraman, sir, pero hindi gid sila nga i-compare naton da sir sang wala pa pandemic kag sang subong. Oo. Kay sang una ya mga ginansya guro mga 5, 3, 4. Subong sa kalibo. Hindi pa sa perde pa. Daw uli less capital mo ng 1,000. Oo. Okay, no? Pero, I'm sure nga weekend, siguro, sir, damo gid yan nagakadto da, no? Medyo gutok-gutok man, weekend. Pag mga Sabado, Domingo, sir, may arag magakadto da. Oo, okay, tsimpo sang family dinner na, family get-together mo, no? So, hapit sila dira, no? Anyway, at least, no? So, ining imo, mga 25,000 a month, until when, sir? 2 years? Bali, 26 months na, sir. Bali, 2 years kag 2 ka bulan siguro, sir, amo na ang kwansa ko nga bayaran. So, amo na. Hasta nga makup-upan ninyo ina ang inyo nga tong mga arrears nga nagsinilupot na. Sir, amo na sa sarangin total ya sa amon tanan, sir. Arrears na namon. Oo, okay. So, kay ti daw nagperma man kamo to mo, no? So, anyway, ti kung magrason, abi ka mo, sir, pero na, may members kada siling mo nga daw, medyo daw ay gid nakabatak. Magrason, abi nga daw pigado, mabaton pa ni sila. Amo na gani sir ang tigway kami kabalo kay may kampo man to sa akon nga membro ko nga ang masahan ko lang bayaran 10,000. Oo. Ang nga bayaran mga 25 man. So sige lang ibayad lang. Ngayon ko sa ida ibayad lang kung anong ara da simo. Okay, ti base pilitong 25 sir gado nga dan subong. Oo. Okay, so by Thursday, no? So mabalik sila da Webes. Sir, sir. Oo. Kaya ti holiday buwas, no? Galing kay end of the month naman. So amo na gali every end of the month amo na pag-checkyan nila sa inyo kay kag mga 1 week before the end of the month nagapadala sila notice gali, sir, no? Sir, bali among pamalan to first pa lang to nila yung padala notice sa amon nga dapat mabayaran mo ang November kag December. Pag ay kakabayad sa 2 months, padlak ka. Oo, padlak ka. Pero amo man siguro matabo sa last week sa December, no? Kung ay pagid sang hindi pagid makabayad, ako wala pagid makabayad, sigurado padala naman sila notice. By sir matigayo na guro ilang nga padlak guro January balangin na kung damo wala kabayad. Okay, so sa Webes amo lang na pagadto nila da ang team sa City Legal Office. Hindi po silingon nga manirado, sir, kundi nga basi ma-remind lang. Sir. Ay, okay. Sige. Pila ka membro mo gid, sir, ang nagasiling nga nagaprangka gid sa imo nga daw medyo taklaron gid ang 25,000? Bali, duha man lang to, sir, namon ka membro nga doga wait gid man sa nga gamay lang gid yang income kaga mo na endang masangan 10,000 lang gid. Basi na tuon to saya sa pinakapunta or diri man sa tunga-tunga kada way ginakadtuan? Araman sila sa tunga-tunga, sir. Oo. Diba sila nila timpla sang manok to kumpara sa inyo? Depende na, sir, mo sa pangakit ka dapat customer mayo man imong mo timpla. Kung sa bagay sa timpla ya ka manok yati kanya-kanya na yung diskarte na ninyo, sir, no? Oo. Lain-lain na diskarte sa timpla na isang manok. Oo. Okay, no? So,
Anyway, sige lang, no? So, ti ko ano, maging matabo, no? Sir David, ready man kamo, just in case, although masubo man ni Sir, nga may masirahan dira, kag makuhaan sang stall dira, no? Daw okay naman lang, mabaton nyo lang ini, Sir. Ati kung wala na siguro may mo, sir, ang amon nga membro nga magamos nati. Patunon nila kay ginapirtas sa siyudad mo. Oo. Amo gani man. Sige. Last na lang, Sir. Anong imong mensahe sa imong mga members dira, Sir David? Mayong gabi tanan no sa akon nga mga members sa Manukang Country. Nakabaton naman tayo sa isa uli sa aton nga mga notice nga November kag December dapat ato na mabayaran kag kundi ta na makabayad dali padlaka naman ta uli. Another naman na sa problema naton. Ginayo ko lang sa mga membro. Matamat na sa malapit man tapos bulan no. Boss baby, kung makabakante, bayaran, pwede man. Oho. Sir. Kaya preserve na naman, Manukang Country. Sir, kita mo, napasa na nga sa third and final reading, ang ining cultural heritage naton sa Bacolod, basta magsiling ka Bacolod, chicken inasal ginaiya, no? So, daw okay man siguro, sir, nga pag-promote sang chicken inasal di sa Bacolod, no? Anong reaksyon nyo diri, sir? Ganun, sir. Una-una, sir, pasalamat kami kay Councilor Imang. Siya man ang nagpupusang nagduso sila sa amon nga sa Manukang Country. Again, appreciate nila ang pansang number 5 sa Bilogang Kalibutan ang chicken nasal sa Bacolod. Oo, mugani, no? So, ato nagid niya, no? Di ba, sir? Sir. Sir. Okay. Sir David, sir, thank you again sa siningan time, sir, ha? Mayang gabi. Mayang gabi, sir. Salamat. Sige, salamat. 10 minutos, nakaligan sa takna alas 8 sa gabi, Mr. David Montoya, ang presidente sa Manukang Country Vendors Association. So, sa 22 ni, tanan ganyan sila ningi pagtagaan masang notice, no? Nga dapat isettle nila. So, mula na, November and December, dapat isettle nila ang ilang bablayran. Grabe, no? Sakit manglito, no? Magsaliga 25,000, no? So, walang patawad, ba? No? So, wala tamhimo lain ang administrasyon subong, no? Mula na iti kung daog man Japon bilang mayor, no? Sa Mayor Bing Nardia basta mentras mula na sitwasyon dira, no? Ang arrears hindi kaya mabayaran, no? Pero lain naman ang galing ang mayor subong no? Hindi nyo na iya galing, hindi ta ba na iya mapabalik pa natapos ng eleksyon, may nagdaog na, no? Wala tamhimo, no? All we need to do is to obey. Sunod kita, no? Sa di kay iti obligasyon man sa tuod lang, no? Aton hindi man sila nga ingabot personal sa aton nga mga sole owners sa Manukang Country sa punto nga na benepisyuhan nyo naman, naka-enjoy naman kamo, no? Sang for how many decades, no? Nga wala kamo bayad-bayad. Imagine, dako man nga pasalamatan ninyo. But it's time for now, no? For now, it's time to do our obligations. Muna gani, no? Hindi man sila nga tiduga pasilabot kita sa pangabuhi nila, but ang ibang dira nakabakal na mga balay sa subdivision, no? Because ang sang income, no? Ibang sa naka-empas na sang mga salakyan, nakapatapos sa mga kabataan nila, no? So, that's a part of our responsibility, no? Sa DDE nga ginatawag, no? So, hindi ta na iya masala ang suday ko na, no? Kay may mga pertinent papers man kamo dira, no, nga nagpirmahanay kay mga condonation ordinances ang una apply man na sa ila, no, para lang ko budlay man bala, no, kakasubo man nga makuhaan kamo sa palangabuyan dira. Di ba, no? So wala na nga to na. Kung kabalo kita magbalikin sa ato obligasyon ti okay gid na. Why gina sa problema? Di ba? Ti mayo dako pa pasalamatan ninyo, no, sa Benitez administration kay tagpo sila iyasang plaso, no, sa inyong makabayad, no? Di sila man nag-committer niya. Naagrihan man isang isa kag isa, no? Ti dila tayo gusto nga muna bla may masubo bala kag mapait nga magyan man da kun masiraduhan inyong asol. Ang inasal nga manok, no, isa man sa ginapadayaw naton, no? Pag siling ka Bacolod City, inasal nga manok dayon ang masulod sa paminsaron ta. 13 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Secretary's Time sa Sir Winnie Sancho, no, sang Power Watch, no, diri sa Negros Occidental kay ma-check kita,
No, kaya I think ang ang inquiry no sa bahin niya sang House of Representatives daw ginmove by December 5. Di medyo sakaw-sakaw man to gina si Congreg no sa bahin sang Committee on Appointments no kay daw sa members ni sang CA no in terms sa bahin sa pagduso diri sang appointment sa mga cabinet secretaries. Huwag kasang liwan nga miguhon sa mga members ang Commission on Appointments. Ang kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, daw duha-duha pa. No? Kaya may kaso gali ni sa kuno, may issue sa citizenship. May kaso man sa kuno nga sa media man, no? Daw na dalasa nga payan pa ni, no? Pero daw ang citizenship gidya kuno. Ang gina-point out to sa members ng CA. But kay na daw ginduso to ni Congreg sa taya, no, ang appointment yan ni Toots Ople. Pero sa immigration sa yan, no? Immigrant workers. Sige, no? Check na ito kapag may issues sa mga kabanan, no? Kay, mamangkot lagi kita, no? Iniya in the name of transparency, siring ginatawag. So, i-check naman ni ang management ng Seneco kung anong reaksyon nila, no? With regard sa ni. So, sa piya kalinya, Sir Winnie Sancho, sir, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, sa Bombo Ponce ni. Sir? Yes, sa Bombo Ponce, mayang gabi si mo. Pag labi na gid sa aton mga viewers, kag tagpalamati, no? Na nag-monitor sa imo programa. Yes, sir. Thank you, gid, no? Sir Winnie, sa sining panahon, ano? So, may report kita, sir, with regards anong progress ang sining congressional inquiry nga daw ikaw man nag-file sini regards sa power rates ang Central Negros Electric Cooperative. Gin-move ini kuno, sir? Yes, can you repeat the Bombo Ponce, no? Doon hindi ko Okay, dali again. Tagaan ka naman dugang nga audio legulo ko to. No, sabi ko, sir, ang congressional inquiry sa power rates ang Seneco daw gin-reset? Well, ang issue sa Seneco, no, may congressional inquiry supposed to be today. Unfortunately, naghatag ako kahapon sa akong opposition paper, no. I was informed that gin-reset, no, ang congressional inquiry on December 5, no, 2022, next week, no, and the congressional inquiry will take place in Manila, no. Kag Bombo Ponce, hindi kay sila nga virtual o kung hybrid, no. Hindi kuhan gid siya tawag ni ining face to face, no. So tinguhaan ta kung makakadto kita didto apang tingog ko naman, no, sa akong position paper ang mga concerns, no, sang mga konsumidor sang Seneco nga hasta subong daw kabugat gid, no, sang aton balang pag lukdo, no, sining unabated increases in the rate of electricity plus the inefficient, no, services sang Seneco. Kagti I hope most of the consumers will agree with me, no, na mismanage ang Seneco, no, ang indebtedness bala ang kautangan ang Seneco nga wala matagaan sang matuliid na pagpasanag, no, sang management. Like for example, ang latest nila, I was informed na nanghulam naman sila 200 million. Para kuno ini bumbupon sa ibayad nila sa power supplier. If the information is true, paano nakaroon ang koleksyon ng Seneco, no? Kada tapos bulan o ano nga pizza, may ara sila ginatawag nga one bill policy stricto. Kung hindi ka makabayad, utdan ka. Kaya ang pamangkuta, di niya nagkakadto. No? Kaya amo man niya ang ilang kinanglan nila kuno collection efficiency. So with that, nakita natin ang financial management sang Seneco do hindi mayo, no? Luwas nga lubong sa utang. Kaya mo na unscheduled the power outages, mismanagement. Mayo siguro ya kay next month December ang mga empleyado sang Seneco, mga board of directors, labi na gid ang mga top cooperative officials
daw ano sila bumbupon sa mga bonus nila, may 13th month, may 14th month, kung ano pa da ang mga perks nila, no? Pero ang makaluluoy ang konsumidor nga pangakroy, no? Kining wala umtat nga pagsaka kang kurente, kag madamo pa nga mga problema bumbupons, no? Nga wala balasang ginatawag nga transparency and accountability, no? Ang mga management sang Sinico nga allegedly no makakommit sang mga infractions na like for example ang ako na akusasyon na ginpasaka sa niya, ang resulta is merely a slap on the wrist, 30-day suspension, simple neglect of duty, no? So gina-encourage ko tani ang mga konsumidor bala to solidify your rank and assert your right as consumers, no? Agud tong tagaan sang Sinico ni ang sa pagtamod ang mabugat nga problema. Tutuod lang mo bupod bisan sino masugata musbong hindi lang kay kumod mo iba ginagapang lightning gani, no? Tungod sining kabugatan na natubang naton sa Sinico kay imagine lang bala bumbupons kung ikaw minimum wage earner nag-earn ka 11,700 a month minimum wage ang nabaton mo. Di ko ng 4,000, 5,000 mo makadto sa kurente. How about your other needs? So in other words, ang bulk sang imo nga salary nagkadto sa blayran mo ya sa Sinico. Di paano iban nga kinanglan sa pamilya mo? Pagkaon, tubig, arkila sa balay, kag iban pa. So ini nga sitwasyon makasinikaw nga unprecedented financial injuries, no? Ang naigo sa mga konsumidor kag undeserved suffering, economic suffering in the midst of the economic crisis that we are facing now. Okay. So, total na mention mo naman so ining utang, no? Loan, though may another nga 200 million, no? Sali mo to, sir, para sa power bills. Sa bumbupon, sa likod, sa kautangan nila, ang ila monthly amortization, sinidako mo. Kung sa ulihi, wala tamang ginapangayo. Kung financially mag-collapse ang Sinico, iniyang mga taas ng mga opisyal, dayati, tagaan man ang mga retirement nila ni makladula ng mga board of directors pagkatapos ang term nila. Kung di man nila yung makadto mo, tapos ng ila term, kita yang mga konsumidor, mga 129,800 plus, no, diri sa siyudad sa Bacolod lang. Ari gyapon nag-agwanta, no, sang kapiot sang pagpangabuhi. Sa bilog na franchise sang Sinico, mga 210,681 ang mga konsumidor, no, nga hindi na makagwanta. Sining sitwasyon sa Sinico, manway na niya untat nga mayo tani bala ko ng serbisyo nila bala mayo man pero it leaves much to be desired, no? Bisan sino nga konsumidor makambal sina. Siyado gidya ka dismal, no? So we would like, no, kung makaabot sa Kongreso, I would like to request for a congressional inquiry in aid of legislation on the dismal failure of Sinico to provide affordable reasonable rate of electricity and efficient, no, power supply as mandated by EPERA law, no. Kumalin sa una, ambot lang kung may aras subong nga nanamian sa Sinico, no, nga konsumidor. Ang nanamian lang nagulo sa Sinico bumbupong ti mga empleyado kag ang mga top cooperative officials na justify nila pirmi ang ila kapalpakan. Pero the history of Sinico will tell us that it is replete with allegations of graft and corruption, no, including mismanagement to a certain extent that one observer said, ang Sinico daw ginhimo bala bumbupons nga milking cow, no, allegedly daw ginhimo gatasan nga ang kaluluoy ang mga konsumidor. May ara subong yang gabayad sa Sinico sa iyang bilya kontras buot mo. Ang ibang gani kay libi kaya nga, unreasonable
Ano ang rason nga nagasaka? Ti ang isa pa dang natawag naton nga fuel cost adjustment. Magsaka gani ang coal sa world market, saka man na ang aton nga balayran, kay nga abong bupons, di way man ta kabalo sang kaundan sang kontrata. Every time nga mangayo ikaw sang copy sang kontrata o kon resolution sang board of directors sang Sinico, ang sabat nila may confidentiality clause kuno. Amo na nga hindi sila makatag sang kopya. Tinga nga hindi ka mo magatag, may ginatago ka mo, no? Ikadua, ano ang tawag sa aton bumbupon sa member, consumer, owner? MCOs. Tagiya. Tagiya kita sa Sinico. Di may tagiya lang nga hindi mo pagtagaan sang kopya sang kontrata, kag sang kopya sang board resolution, no? That is in violation of the Magna Carta for Household Consumers and Republic Act 6713. Man public documents na mo entitled kita sina. Ang pamangkot ko lang, na hindi maghatag ang Sinico management. Kung for purposes of transparency and accountability, ipaskil nyo tablaw sa tupang sa Sinico, ibutang nyo da in conspicuous places ang kontrata. Agad tumabalaan naton kung anong kaundan sina. Ang problema, galing kay ginatago-tago nyo ano pagkabalot ako over-contracting, no? Sa ako niya bumbukon bilang isa ka advocate, di na niya magwanta. Di na niya magwanta ang kuhan sa Sinico, ang ginobra sa aton. They fail to advance the welfare of the consumers. Ang kuhasin niya, kuhan mo, kung ako yung pambalon sa diretsong istorya, opresyon. This is a form of oppression because you have made the consumer suffer for decades when it comes to Sinico in terms of financial situation and ang serbisyo sang Sinico nga syado ka pigaw, no? Kaga hindi naton masaligan, no, mumupons. Okay, sige. Anyway, by December 5, no, personal kay makakadto. So, hopefully nga ining salon madala man ninyo ini takol na sa winiti. Sabagay sa puntoy gani, why kita problema mangutang importante, daw nga makasarang kita magbayad, pero kung hindi kita makasarang magbayad, ang guwa ta sa niti makuan ini mabankrupt ang Sinico, no? Kag ti mamroblema gigtas ni, no? Makaluluoy ang mga consumers, no? So ti dapat subong palangadaan ti prangka na ino ang Sinico kung wala financially capacitated bagita or kung ano kay ti para temprano pa makapaminsar na da kung anong pinaka the best raw kung alternatives nga himuon ta Sir Winnie in order nga ti masalo tabla, no, hindi matumba ang Sinico, Sir Winnie. Yes, that's correct, no? Do not put the interest of the consumers in the jeopardy, no? Kami, wai man yan nagatanaw kung sino mabulos da, kung ano man da nga klase sang transaction ang matabo. Ang amon lang ya, as long as the interest and welfare of the consumers will be protected, no? Kay manti, pareho sinisubong. Why niya piho ang lakat sang Sinico? Kay kung sila pambalon mo, financially kuno kwan, stable ang Sinico. If you are financially stable, why do you keep on borrowing? Kasi ang problema tada bumupon, ang style ba lang nga mahulam ikaw, andi kung hindi ka kabayad, mahulam ka naman para ibayad sa imo ginhulam. Kundi kuanina, that is wrong principle sang fiscal management, no? Kada ang hindi ko lang maintindihan sa maagi na pabugal gid nila, no, nga wala kuno sang overcontracting, wala sang kamalamalahan, kaga wala man kuno sang sang ano ang mga interes sang konsumidor. Sampulang bumupon, systems loss. O kita sining bayad. Tinga umalin sa una sa pundo way gid ni maklaruhi. Ti kabalo ka mo nga ang din pasakaan na Manila ang reconnection ti, no? Nga kumudan ka bla patakod ka. Gin pasakaan na Manila, I think mga more or less mga 500 siguro. Ginutdan ka gani kay manti wala ka bayad mo.
tapos pasakaan pa ang reconnection fee. Kakuan bala mong bupons ka unreasonable. Ako ya makambal ko ang siniko ya anti-people and anti-poor because they do not consider the economic plight of the workers who are already reeling from the economic recession. Pinagusto lang sila kung anong ipasaka ng karon ng ulam na 200. Para sa ano na, ang 200,000 nila ang inulam, 200 million. Tani i-explicar sang siniko para sa ano na, ibayad ko na sa power supplier. Pero sa akon lang, para ma-accommodate ang ilang mga perks dahil, ang ilang mga bonus na nagalumapaw, no? Makaduluda, Sir Winnie, no? Kaya December pa, daw makaduluda, December pa, daw mo pa ning pag-release sang loan. Pag-approve. Ang masubo, labong bupons, no? Tani, instead of hope and light, nga ihatag sa aton sang siniko, sa konsumidor, ay ano nga hope man, frustrations and darkness ang ginhatag sang siniko sa aton. Frustrations in the sense, nga kada abot sa imo nga bill, masyak ka mo. We are suffering from electric shock because of our bill. Hindi ka kaintindi mo na nga nagtaas ni man, ano ang kabangdanan? Ikaduha, unscheduled power outage, o itakabalog ang planets mong gulpi lang mapatay. Dito, pila na niya, hindi na niya kay siling abong bupon, dekada na ni mo. Pila na ka-presidente yung nag-agi sa siniko, amo manigyapon, wala pagbago, wala pagbaylo. Kaya na sa aton mga konsumidor, kung ano ang inyo himuon. Okay. Na dapat islan ang board of directors, islan ang nag-manage ang siniko, pati mga power supplier, islan man naton para matagan sa kalubaran ang madugay na nga problema nga ginalokdo naton bumbukon. Sige. Anyway, Sir Winnie, team update lang taliwat after sa December 5, sa Siring Congressional Inquiry, no? Address mo ni sa chairperson gigali, no, sang Committee on Energy, Congressman Lord Alan Velasco. Sige, Sir Winnie, thank you again sa Siring Time, Sir Winnie. Salamat gid sa oportunidad bumbukon kagamay ang gabi gid sa inyong tanan. Okay, salamat. Mr. Winnie Sancho, ang konbeno sa Power Watch, no, there is a Negros Occidental. Update kita to kay supposed to be today, no, ang schedule, but postpone ini by December 5 ang congressional inquiry, no. Opposition paper submitted to the honorable members of the Congress of the Philippines House of Representatives Committee on Energy Chairperson Congressman Lord Alan Velasco, no. So muna ang introduction niya. The rising tide of discontent by the consumers against the management of the Central Negros Electric Cooperative or Seneco members of the board of directors and the top cooperative officials for several decades is now boiling up, no? The exacerbated by the power outages, insufficient services payment for systems loss, and unbated increases in the prices of electricity, among others, is bleeding the consumers dry. Gross mismanagement, inefficiency, and the incompetence of the board of members had brought, no, huge indebtedness, no, to Seneco o kautangan, no. It is unfortunate that the board members o board of directors of Seneco failed to advance the welfare of the consumers. Amo na po una ang introduction ni sa makabanan, no, ni Mr. Winnie Sancho. Actually malawig ini, no. So hibaloon tani kung ano ang mangin marangatan, no, sa makabanan sang sining congressional inquiry, no, nga konsidente amo ni ang kuan, no, ng patigunon, no, by December 5 of 2022, no, sa House of Representatives. Ti amo man ni gani, no, may impormasyon ti ato ni daw dali mo transparency malang niya, no. Sa Seneco dapat ti mangin transparent man ni, no. So tanan mga explanations ti may mabranaw sila pa-explicar man sila. Pero ti aso sa punto garaglabot kita diri nga ti ang utang kon ang loan na-approve na, no? So gin-announce ni last Monday, yesterday, sa flag raising ceremony sang Seneco. Announcements, no, the good news, no, from Finance Department.
No? So nag-loan ng Seneco sang 200 million. Ti dumdum nyo cooperative na pero may mga kakulangan pang Seneco, no? Mangkot gani basi kun kuha na bala kita, no? Way nagtakwarta. Sabagay, magkuto mo na yung mga board of directors sa management sa Seneco. Abi nyo, nagaginansa sa Seneco? Wala. Kaysa per kilowatt hour, no, 1 peso and kuha na sila yaw, 18 centavos per kuhan ko, no, per household. Ang makuha ko nung isang Seneco. Sa 15 pesos or malapit sa 16 pesos nga bill, no, sa isang Seneco. Ang loan ni 200 million, no, sa makabanan daw ay ginigin-highlight. Pero ti pasabton taba ni management sa Seneco, no? Kung ano ginang rason sini was approved, no, for the payment of bills. Ti balayran ta ini kuno sa power generator na kuha gid dito sa Capicosalcon. Ang rate increase naga-increase ina kung magsaka marabi pero bagod sang gera dito sa Ukraine, no, against sa Russia, no, nagmahal ang presyo sang coal. Di ini because ini sang presyo sang coal, no, ang increase, no, sa dili makabanan sa aton nga power rate, no. So may update mo ito sa systems loss naton, 150 million pesos in peso value, no, sa systems loss update. Grabe, no. So ano ini mga systems loss update? Amo ni mga mga filterage, no, pagpangawat sa kurente. No? So, kaya ang tuyo, gagali sa 200 million pesos kuno nga loan, ibayad, ina sa mabis, kaya damo kuno pinangutdan. Why nakabayad, ang Seneco, hindi kabayad. Why nakabayad ang mga consumers. No? Amo man na mo, collect sa hatag sa Seneco, ang kurente, gamiton sa consumer, bayaran sa consumer ang ginagamit. Ang ko, paano bayaran kuno sang Seneco? No? So, na-present lang na sabton ta ning Seneco, no? So, ang monthly amortization nga may ginabayaran sila sa power suppliers nga 200 million pesos, no? More or less. Grabe, no? Ang item number 2, ang systems loss ng Seneco as of today, worth 150 million pesos. Grabe, pagkapirdi. Ito kapirdihan na ni. Kung sa tubig, non-revenue water, yun ni, o kung NRW. Kung sa Seneco, systems loss as of today, 150 million pesos. Other final obligations, hence Seneco is hemorrhaging financially, no? So, pamangkot, ano wala ang takwarta? No? Ang Seneco, ano ka, pilang kasunhan sa Seneco, da mo na magkuton taman, no? So, represent talaga ni subong nga gabi, nga nang hutang kita, no? Parang justify na to kay, no? General Tikar, no? 200 million para pangbayad sa power suppliers, no? So, diin ko nung nagakadto ang bayad sa mga consumers, kaya very strict man ang Seneco, no, sa ila collection nga one bill policy. Kaya 200 million nga utangon, duga-duda man sila May sarwini nga makadto una sa tiba-tiba nila nga mga bonuses, no, stated by, sa ginbasa ko, no, number 3, number 4, number 5 sa bonus, 13th month, 14th month, no. Grabe, no? Kuan manggali, no? Hindi manggali lahog-lahog yung makabanan ang kuan, no? Ang Central Negros Electric Cooperative, no? O kon ang Seneco, no? Sa utang yati daw first owner man. Sa utang ay ang Central Negros Electric Cooperative. Ama na mga complaints, no? Sa mga kabanan, ni masabi ni San. So, siling ko gani, why problema yung mga utang, importante nga may pasitik na magbayad. Pero basta maglabot ang punto, no, nga financially unstable na, no, subong pala gani, kung si Sir Winnie Sancho, muna na financially unstable ng Seneco, so samtang temprano pa, maminsar na ta. Calling up sa bahin sang administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez, tanong mga kwanta sinidre, hulaton ta pa, no, nga babangkrap ang Seneco. No, kag magsinala-sala kita, kag magligom dulom tade. So, buong panahon, di na kinanglan nga wala ta suga. Kinanglanon ta ng power subong, kinanglanon ta ng kuryente subong, because man sa pagka-modernize, sang panahon naton subong. No, so, kung di nataksarang magbayad, anong matabo? Balda na amoy ni, sa dili makabanan. So, the most, no, sa dili makabanan, dapat may alternative na kita na pinsaran subong. Kaya sinyalis na ni mo, magsili ka mga utang, o sinyalis na ni sa kaperdihan. I think so. 38 minutos sa kaligan sa takdang alas 8 sa gabi sa aton sa
para tuntunan, no? O kwanta ni Saida, ang Center Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco. Magabalik kita, report ni Bombo din sa Bika, report ni Bombo Grayson Lubaton, pagkatapos kita magsani. Stand by! 1, 2, panalo! Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Patuna ang imong nga premyo. Una nga hata. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Ako si Tita Salanap nga nagapuyo sa 33C Alonan Baybay, Bacolod City. Nga nagdaog sang cash nga 500 pesos. Pag 500 pesos nga gift up. Ako ba salamat gid sa Bombo Radio sa Star FM kag sa mga sponsor. Ang 500 pesos dugang ko sa akong baligya sa tianggi ko. Kamo man nag-intra kag magbakal sang entry para makadaog man kamo para sa akon. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide.
ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga
Nga pagpalagad, 48 minutos sa nakaligid sa takdang alas 8 sa gabi lagi na aton maswerte nga Village winner sa subong nga gabi sa brayon nato nga pagparagtag sa mapa premyo sa 1-2 panalo part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 1-2 panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, no? Maswerte gid. Buenas, no? Makabanan ang ining maswerte dali jowa na naton subong nga gabi gin-verify, gin-gabot sa kagin-verify sa aton FD representative si Mama Ricondi Matulag. Nagamit sang proof of purchase nga Silver Swan. Nagamit sa proof of purchase Silver Swan. Atensyon dira sa taga Purok, Malipayan, Barangay 35, Bacolod City. Maswerte nga dali jowa na naton subong nga gabi katatlo nga winner naton. Congratulations gid sa kay Shella Ansar. Shella Ansag sa Purok, Malipayan, Barangay 35, Bacolod City. Daw ko na 500 pesos sa kasa, 500 pesos nga goods, no? Kag Valdez ang Orocan. Kato sa estasyon sa Bombo Radio, on or before 8 o'clock, buwas sa aga para nga mag-claim sang imo sa ring premyo. Sa liwat ha, Shella Ansag sa Purok, Malipayan, Barangay 35, congratulations. 50 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi secretary time report ni Bombo Dennis Rubica, Senador Amy Marcos. Gusto nga mag-import ko ng makabanan sang isda kag Bombay. Amuning kakulang karon niya makabangod sang shortage sa makabanan nagmalahal ang presyo sa mabalaklon sa merkado. Bobo Dennis, sa report please come in. Yes, abang po sa manikaroon naging question na kung paikay na ni Senador Amy Marcos sa pagpadalo diri sa Negros Oriental, partikular sa mga siyudad ang bago. Bangod sining kamalalo, no? Especialmente ang Bombay subong tiga 300 sobra. Sa kilo o pulo ka pesos? Isa ka bilog mo po pulo pesos, 15 pesos. No? Sobra na 300 pesos ang kilo kung sang Bombay nga pula. Na pula na, mas mahal pa ni Bombay nga puti. No? Why nang yung puti sa buong may pula pa? Mangane, kaya ko iyo, tigil mo sang puti ito yung Bombay mo. No? So, bangod sinig bumupons, kay nakati, masiguro pa dulong, siya yung pamangkot, mangkot ng mga imo abilin na sa Senado, sining kamalalon karon sa mga balaklon, may inflation kita, taas ang presyo sa mga nagapo na produkto, balaklon, especialmente ini mga panakot, nagigadong katumbal, 5 kilo. So, buong Bombay, doon nagpilit sa 300, sobra ang kilo, no, sa Bombay nga pula. Kaya sunod to kay Senador Amy Marcos nga ila karon igaduso sa Department of Agriculture nga mag-import anay temporarily no sa Bombay. Pwede lang kuno tama kadamo nga hindi maguba ang local supply kag local market sa Bombay nato kay bumpon sa silinya until no nga magka-harvest sa Bombay sa Ilocos region kag sa palapag ka mga lugar da sa Northern Luzon, Bopos kita antama sa maniligan nga pinakbulan sunod-sunod mga bagyo naglabay sa Pilipinas, so may mga agricultural products na nagkahalitan especially grote mo ning Bombay nga na tuman karon kamahal iya sa presyo sa mga dang kapasulod sa decision kinano naton gangay sa linya mga panakot. Yamot kung may mabakal pa rin kung nagka 300 sobrang kilo sa Bombay. No? So magluwas sa pag-import sa Bombay, paigmakina ni Senador Amy Marcos nga ilaman hangyoon nga mag-import nun sa isda bumupons, pero hindi lang bangros kag tilapia. No? Kasi nga mag-import ng bangros kag tilapia, magawa naman ang nagasagod mo niya sa punong, sa mga fish cages sa Kuanabe, sa Laguna, sa Laguna Dibay, kasi ibang pang dagupan, mga suppliers ng bangros, kasi maguba man ang ilang industriya. No? Hindi lang bangros kay tilapia ang i-import. No? Yung iba lang sa isang isda niya, para at least mag-bulba to, ang mga presyo siniya sa aton sini nga mga merkado. Pag naklaro niya, hindi yan ako nga bulyo mga importa nang makasapin-sapin ng sa aton kinlanon para matlis magnubo ang presyo sa merkado. Kumatianta si Senador Amy Marcos.
think it's a nightmare right now. Even the basic trinity of Filipino cooking, hindi makaluto. Kasi yung sibuyas, unaffordable at 300 pesos. Red sibuyas na yan, wala pang white. So now we are all requiring and urging the DA to start importing at least kahit konti kapag hindi pa mahabol ng Ilocos Norte at yung mga northern towns itong sibuyas, kailangan mag-import. Pero pa konti-konti, wag naman sirain na sobra-sobra parang nangyari sa tubo, wag naman sobra-sobra. At the same time, there's the issue of the fish. Kulang din yung isda, pero nagsara ng importation. So it's going to take a while. We need to get importations out. Wag lang tilapia at bangus kasi kawawa naman yung ating local. So these are the things that we have to sort out. Pero yung issue ng galunggong nandun pa rin. Ngayon, yung manok, nag-stabilize konti, yung baboy konti, pero tanan talagang mahal. It's true. Yung Bumupons, batya mo. Kabatyag man yung mga senador tasing mahal na balaklon, ha? Mupos sa gabay pa, no? Kung makadayin man ng importation sa Bombay, isda abe, hindi lang dyan dako nga bulyom. Para hindi man maguba dia. Ang aton nga mga local nga mga farmers, kay mga mangisda, bumupons. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa Bombo Dennis Rubica. Di mayo man nga ginadusoy na imakabanan import sa santo lang sa kanang lanon ta. Para kuan lang makopapan ining kakulang subong sang supply sang Bombay. Diri sa aton sa bahin sa Pilipinas no ni import sobra-sobra ga magkaladunot manang kag subong man sa isda gani subong may mga prosato bisan no may mga closure kita anay no hindi pwede makapangisda sa diri sa aton ka makapanguha sa mga isda nga dapat mating season nila subong no so ipadamuon naton anay ang ina ma-supply no so mahal ban subong no ang isda o con fish. 55 minutos sa kaligid sa takna kada sa 8 sa gabi. Dugang nga tayo bata matalakayan. Standby, balik kita pagkatapos ini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Batuna ang imong premyo. Una nga hatag 5,000. Ikaduha nga hatag 10,000. Congratulations. Ako si General Venancio, sang Barangay Pahanokoy, ang nagdaog sang 10,000 pesos, second prize winner sang Swerte sa Palengke Grand Draw. Ako gapasalamat gid sa Bombo Radio kag Star FM. Ang 10,000 pesos nga kwarta gamiton ko ini sa pag-abot sang Christmas kag December, may pang Noche Buena na kami. Gani happy gid ang akong pamilya sa akon nga nadagan. Salawat, pasalamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM. Kamo ginagdaman kamo na kon nga mag-interest sa Bombo Radio para makadaog man kamo. Basta Radio Bombo number 1. Kag Star FM, it's all for you. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay. Sige, balik na naman kabanan sa aton sa ring pagpangalagad. 5 minutos sa kaligan sa takdang alas 9 sa gabi. Sa aton sa ring Christmas countdown, 26 dias na lang, Pasko na. Sabi na sa Santos nga Rosario. Lala na ito sa nagkatsyempo ni Subombo Ponce Espino. Nagpapasalamat sa upo ng pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario.
Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliusa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, naghimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasaan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We
dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,